Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 55 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 7 saga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sa Good Morning Philippines Subong. Adlaw naman kita iya sang Domingo, pet sa karasig lang sang mga inadlaw ta, no? Pet sa wow, 7 na kita sa bulan sang Agosto tuig 2022. This is the first Sunday para sa bulan sang Agosto, no? So diri sa aton iya nga palatuntunan iya mga kabinan sa Good Morning Philippines. Kami ang inyong mga kaupod. Sa gyapon Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis! Yes, good morning buwan. Good morning sa aton mga suki sa kahanginan. Kamusta ang inyo siling Domingo? First Sunday, magulugal umon, mabulubugnaw ang aton nga temperatura sa buong buwan. Correct, Bombo Dennis, no? Tugnaw, no? Do hindi kita magbangon kay do katugnaw. Ay ti amo ni Agosto. Bawod na nagkapanika-tika na nga daan si Jose Marichan. Naman niya, ay, hindi ko magwa kay August. Parang gali sa September pa. Bombo Dennis, it will be, maging exciting so nga aton nga December. Kaya nga ate, do ka okay na sa aton nga sitwasyon, Bombo Dennis? Ti pila lang gid bumbuan ang inadlaw man. To sa nakita to nag-Hulyo, Agosto na subong. Dito kay tigala ka. Tunga na sa bulan sa Agosto, no? Correct. Kaya gay,
pagsugod sa mansang ber, kung kagahon, may batian ka na kiling-kiling, Oo. mo daw ka namin, mo daw ga panimahon, nagid ang bulan sa Disyembre bumbuan. Oo, abi ko doon nagapanimaho ng hamon. Ginapan pa subong, ginaproseso pa. Ginaproseso pa subong. At sakto na bumbuan, Disyembre. Ti subong ni bulan sa Hulyo, Agosto, September, ti grabe nga pag-manufacture sa mga hamon bumbuan. What ang hamon tayhan, mga matambes, kito ka mahal klamas bumbuan. Among ginasunod kung ay hambal sa imo, no? Kabay pa, baw hindi maagwantang inflation, tas bombo denis. Sang last mga tinalikdan nga binulanti ang itlog. Nangin, na ganit pagtawag sa bombo denis. Nangin controversial. Kaya imagine, bala, no? Pila ang itlog kat mahal-mahal. And then, hasta mga bugas, hasta na to mga asin, hasta ng tanan. Di subong niya. O kalamay, bumbo din soft drinks, no? Pero okay lang ng soft drinks ba? kaya nga, namin ganun dito magbakal soft drinks. Pero syempre, yung mga ingredients, kada sang soft drinks, kalamay, get ba? Pila ang isa na ka 8 ounce, na kung 12 ounce bumbo din 8 ko no nakakutsarita sang kalamay. So, no wonder nga, mahal-mahal, dito subong ang soft drinks. Kung mag-retail ka sa Changi, tag 40 pesos. Imaginable bombo Dennis, no? So, ang kalamay, hindi gidya maagwanta. Kita gani sugar capital na kita, bombo Dennis, ang Negros Occidental kay damo diri tanom sang tubo pero kamahal paghapon, bombo Dennis? Ati laban-laban ang mga salita nga muna mahal ko lang hapon pabubuan, no? Ang kalamay ang kalamay matamis, pero presyo mapait. Bumbuan nga makpo. Pero nakagapon sa reporta ang refined sugar bumbuan range na from 90 to 95 pesos ang per kilo kapon sa report bumbong Restlane sa Libertad. Inang refined, sus grabe ka ba last mahal. time pa-report naton si Bombo Grace, that was few weeks, mga 2 kasi manang nakaligad sa isintahon pa lang to Bombo Dennis. Grabe, no? Pwerte, gedya. Subong 90 to 95 pesos per kilo ang refined. Pilagi, 30 pesos. Kadako. Ay, dako, gedya sang ginsaka. Nano ni man? Hindi na lang ta magkalamay, kay kalain man magtaas sugar. Tamo na lang, panumdumon, tamo mo, Dennis. Mga pita, hindi ta magkalamay, Pwede man na. Diyo tayo lang bumbuan kay... Kaya kalamay mo, Dennis, Subong ganit. Anong kalamay? Ito din matamis. Kalamay kag asin pagid ho. Dito na. Kay... as much as possible, no? Sige lang. Ay, doon di kita magigwantang sitwasyon natin. Pero diri mo din sa aton nga paratuntunan sa Good Morning Philippines. May pila iya kita ka mga tupiko na diskusyonan diri sa aton iya nga paratuntunan aginhanda para sa inyo. Ongoing pa sa gihapon, Bombo Dennis, ang Brigada Eskwela, no? So that is why isa naman ka eskwelahan diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod ang i-feature naton for Brigada Eskwela. Kamusta na? Sa siniiyang bulan sang Agosto. Dako ni nga eskwelahan. Isa gid ni, no? Pinakadako nga eskwelahan ni sa aton diri sa may siyudad sa Bacolod, ang Bacolod City National High School, Bombo Dennis, no? Grabe ning ila section nagalabot sa pila. Parte ni kadako nga eskwelahan mga sectioning ni nila sa pagkadamo, no? Luwas ni sa Negros Occidental High School, sila gining duha may mga dragko nga population. So hibaroon naton subong karon mangin kaupod naton ang coordinator mismo sang Brigada Eskwela. And of course, sang tinalikdan iya nga inadlaw, gin-congratulate nato ang mga let passers. Bombo Dennis, no? Nga licensure examination for teachers nga mga passers. Damo man naman nagkalapasar, kita mo nagabaha man sa social media ang pag-congratulate sini sa ila. So isa diri, no, nga nagpulaw bugtaw gid, nag-self-review, tanan ginhimo niya agod nga makapasar, no? Si Miss Joanne Teneso, let passer ni siya, Bombo Dennis, mangin kaupod manaton siya sa subong iyang aga. Bombo Dennis? Yes, bumbuan, timayaman na, no? Speaking sa licensure board exam, subong galing bumbuan, may kuhan man civil service exam. Yes. Good luck sa mga nagakwa sa buong siningad Los Domingo sa civil service exam bumbuan. Of course, ari man nagkaroon na kilira sa ato tapiko, speaking kita sa Chimpo sa bumbuan, matulutog now, Kisa sa Piakabanuag at iti-init, sa Piakabanuag buo ang ulan,
Dili na mapakta ng lakat sa aton nga panahon. No? Ti subong nga bumbuan sa masabisita naton sining aga, maistorya ta karon parte sa environment. No? Kaysa naton ang aton karon nga tiyempo yati ang sa pagtuon ti resulta ni sa aton nga pag-abuso sa aton environment. No? May climate change na kita. So makan ko po naton karon isa ka environmental group bumbuan ining 30 by 30 Southeast Asia na isa ka environmental group pagikaupo nato ko ng ila sining communication manager sining environmentalist group nga nato ti subong ari ni ga focus sa region sa Southeast Asia so may ko po nato karon si Sir Keith Brandon Cariano si Rianta kung anong ila mga advokasya, no? Kasi naton ti importante man out of ligan mo man ang balta nga ang environment sa maka-exist yan way tawo. Correct. Pero kita mabudlay kita mag-exist Hindi kita kung guba ng aton environment. Yes, hindi kita mabuhi no sa kalibutan because we need oxygen. Ti ang oxygen nga na bombo din is ginahatag na sa aton sang mga tanom. Yes. So kinahanglanon na naton. So that is why nga maski ano pa man yang matabo, we have to take care of our environment or of our mother nature, no? So manami man no, mangin kaupod naton siya sa subong iya nga aga, no? Kag sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, Bombo Dennis ang isa sa mga sangguniang kabataan diri sa aton, isa ka barangay diri sa may syudad sa Bacolod. Sa pagpanguna ni Shane Solido, mga SK chairman sa barangay Villamonte, nangin ano ni sila Bombo Dennis, nangin national finalist. Nangin national finalist sa 3rd Philippine SK Awards. SK Councils category butang balon sa bugos nga pungsod Pilipinas, no? So magnin kaupod manaton sila sa subong iya nga gadri sa aton iya nga paratuntunan sa Good Morning Philippines, no? So initanan ha sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga samtang kita ang pangalagad. So amo ni gani no sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo sa subong naton iya nga tiyempo Bombo Dennis no habal na naton gani kay na o somehow do amo niya ang do maka-enjoy na kita kuntani no ina balang may COVID man Bombo Dennis pero ay na mala na ginasapak at vaccinated naman kita tanan sa aton nga mga kauturan so ugaling lang to paano man kita maka-enjoy sini kay ang tanan nagamalahal Bombo Dennis. Sakto na bumbuan no. Ang tanan nagasaas may iban man nga balaklon nga medyo nubo-nubo man po to halos kalaban gibumbuan sa aton nga kinlano daw ya gasaka ginang presyon no kay sakto na no. Inflation naton padayon man gyapon diri sa pungsod Pilipinas. Kaya mo na bumbuan ati sige lang tiyaga lang sige lang importante bumbuan amo simple na nakasurvive ta gani duwa ka tuig nga nagpandemya pa nga sobra pa ni sitwasyon ta di ba subong nga daw nagbalik na katamat normal na mo na Pilipino kablang Pilipino yung bumbuan nga ano kita tawag na ba may kuan nya blayak sa mga amo na senaryo ya sige lang sila nga bisan way na bugas balay sa jag apon bumbuan mo sa jag ni karon ko ita bugas sa jag na yapon amo niya mga Pilipino no tapos inaula mo Dennis nga mas may mga kalamidad makitaan mo mga tao doon kay yum-yum ubog na sa baha nga taga hawak po dog enjoy pa bumbuan only in the Philippines sa iba niyang lugar sa Amerika sa Monega gagunto na itong tao kung bahaon sila sa aton diya tagahawak na tubig po ga-enjoy pang Pilipino only in the Philippines no pero sa aton iya nga mga kabombo ti adjust lang gid kita amugid ni siguro kabay pa nga ti subong lang gid ni because Agosto kita syempre Bombo Dennis no tiyempo muerto untat galing kamahal pa sang gasolina. So, rason nga ang inflation ara gid na iya, no? But we are hoping kay ti bag-o pungko subong iya ang administrasyon, no? So, kabay pa nga masolusyonan niya siya. Kaya nga ining pagmahal sa mga nagapanguna nga mga balaklon, no? Ang pinaka maapektuhan nga sektor diri Bombo Dennis ting ari gid just dalom
Ni ti mga utod naton nga mga remedyo general, tanan pa nga daan do kabudlay sang aton iya nga sitwasyon, tapos do haluson ka. Like for example, ang ginabong mo din sa mga drivers naton. Ti do haluson makakita gan isang 300. Ti baklan mo pa bugas, baklan mo pa sang sudan, no? Ti saan aabot ang 300 pesos mo or 200 pesos mo, Bobo Dennis? Sakto na mo kung subong obra ka, kaon ka sa kalenderya, sa pinaka tanong mo gida, sa pinaka ultimo lang nga kalanaan o kalenderya da sa sagwa, pinakadobo mo nga kaon guro 70, 60 no bu na gina. Isa lang ka na bumuan, tikon ka kaon ka pamahaw panyaga be sa obrahan mo dati sipa bala ang imong makaon mo 120 pesos plus plite mo pa be. Plus iban pa nga gasto da iti kung mag minimum ka lang karon pila 395 400 plus at why gid na why may mo bumuan galing kita mo na sige lang. Mas mayon lang may obra ka sa wala obra bumbuan. Yes, that's right, no. So that is why subong and we're hoping ang gobyerno naton makahimo kita, Bombo Dennis, blasang pamaagi sa sini naton iya nga sitwasyon, no. Kay hindi man naton pwedeng pabayaan na lang ni bala. Pero sa mga kauturan naton, aside nga syempre buligan kita sang gobyerno, magdemand kita dira sang gobyerno, ang pinaka-importante sa tanan, Bombo Dennis, buligan taman ang aton iya nga kaugalingon, di ba? Sa pangabuhi naton sa kalibutan, hindi man lang tanan dapat isaligtas sa gobyerno. Like subong, di ba, untat galing. Way kita trabaho sa kampo, Bombo Dennis, iban pero iban sa mga masunod nga semana may galing na. Pero basta gusto amo gid ning aton sitwasyon, ti makambal ka ano himuon ko man, parang makapangita ko to sang kinawala ko. Ti Aryo ang bombo ya mabulig gid na sa inyo. Baw kasadya sang first weekly draw naton, Bombo Dennis, sa palengke bala naton, no? Kahapon? Kahapon sa Libertad Public Market. Doon hidlaw man kita. Kay imagine, 2 years man mo nga nag-pandemic. So wala kita sang palengke draw. Di syempre nakahatag kita dito kalingawan sa mga utod naton sa Libertad Public Market. Kaya aside nga mga nagdalaog sila, video kay pagito. Enjoy pa sila bumbuan. Katahom to sa mga tingog, sa mga nag-join sa aton sa Libertad Public Market, Bombo Dennis, no? So that is why, ang muning ginahambal namon sa mga kauturan ta, kay pito ni kasimana ang aton draw, hasta sa grand draw, Bombo Dennis, sa enhanced swerte sa palengke promo. Ti-join ka mo diri sa promo sang Bombo ho, kay sa palengke draw naton, kung mag-upod ka mo sa amon, next Saturday, makadto ta sa bago, Bombo Dennis, ha? Oy! Idlaw man tas bago ba? Preparar Oo. taga bago. Preparar ka mo dira, kay kamo naman na magdaog, no, sa mga nadagaan to, sa mga utod naton sa Libertad Public Market. Kay may anom kita dito, Bombo Dennis, ka-winners, sang tag-1,000 ka pesos worth sang premyo kada isa, meaning may 500 pesos nga cash, kag may 500 pesos nga balor sang gift pack. Okay? So, anom to ka mga winners? And of course, no, may nagdaog to sa Video K Challenge, may ara kita to sang bunong braso, Bombo Dennis, nagkantahanay, nagsaot ta to. So, sa Bago City Public Market, updan nyo kami dira, na see you, no, this coming Saturday. That will be on August 13, no? August 13. So, Saturday na. Look, danay kita dira, pwede kang makahulog dira sa inyo sa mga entries. Or pwede man, ari pagid sa mga send-in entries naton, Bombo Dennis, no? Dalagko pagid ni nga pa-premyo, Bombo Dennis? Yes, bumbuan sa magluwas aton nga palengke kasiyahan kahapon sa Libertad, next Saturday sa Bago. Public Market. May harap pagkikita ginapala taga-premyo sa mga Senate entries na to. Namo nila bumbuan nga mga entry nga ginahulog sa aton nga mga listeners sa mga drop boxes na to, no? Yes. Around sa Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, sa palibot sa Bacolod, kag diri mismo sa atong studio, no? So sa aga, merkado kita pa nagtagrasya, paghapon din mo kita studio. So sa atong Senate entry winners, no, kahapon tari made, may nagdaog naman nga tatlo ba kadalag ko pag iya bumbuan kay sa aton mga Senate entry winners tatlo ini mga daog. Ang third prize winner naton gawaton niya sang cash prize nga 3,000 pesos kag 1,000 pesos nga gift pack. May second prize winner naton 4,000 pesos cash plus
1,000 pesos gyapon gift pack. Kag ang first prize winner naton 5,000 pesos. Wow, cash. Cash, may paaman pa. Nga isa- May pinutos gyapon nga regalo, balor 1,000 ka pesos. Imagine, tilin mo na no? iya pangitaon man, no? Amo ni ginabal piyan ni gajay magdaog kasi niya ko. Ti ba sulbar gid inugbakal mo bugas, inugbakal mo sudan, grocery mo sa panimalay mo. Actually hindi ka na mag-grocery, kay may gift pack ka na, pero puwerte. Tapos may isa pagid tatlo ni gadaan ka pa maagi Bombo Dennis, may online activation kasiyahan pagid kita ya, no? Tatlo ni siya ang magadaog sa online contest para sa pinakamanami nga promo products display sang mga sari-sari stores kag mini groceries. Iupod sa display sa inyong nga mga sari-sari store ang mga produkto nga sponsor sang sini nga promo. Isa-isahon tani karon Bombo Dennis, no? Kuhaan nyo na sang litrato ang inyong matahom nga mga display kag ipadala sa inbox sang Bombo Radyo Bacolod FB page naton. Ilakip ang pangalan sang entry sender, ngalan sang sari-sari store, complete address, kag contact number. Deadline sa pagpadala sang entry sa inbox sang Bombo Radyo Bacolod page sa mga utod naton. Syempre, naka-deadline na kita sang tinalikdan, no, Bombo Dennis? Week na to. Yes, no? So, pwede na gid ka mo subong kapadala sa inbox naton, okay? Ang premyo yaari ay dalagko maniho. Ang first prize naton 3,000 pesos. Imagine, Bombo Dennis? Why kaya hirap? Why ka gidya, hindi ka gidya mapierde. 1,000 pesos worth sang gift pack pagid. Ang duha ka consolation prizes tag 2,000 pesos plus 1,000 ka pesos worth sang gift pack each. So meaning may criteria for judging kita dre. Ang impact and attractiveness 40%, ang originality and uniqueness 30%, ang number of likes 20%, ang concept and ideas naton 10%, with a total of 100%. So, ano ni siya nga mga produkto again sa mga kauturan naton nga pwede naton ipasakop ining mga sponsors naton nga ini Bombo Dennis? Una diri buwan, wati mo na sila kabla kay aga pa sa Domingo subong Family Day. Sinanay gistatay ug sa luto kini sa sudan para teleponan paniaga karang bugo si membro sa pamilya way trabaho. Of course sa pagluto naton sang mga nanituay nga mga putahe, hindi pagalimtan ang Silver Swan sukang puti. Simple lang na imo niya ang unod gamiton tanas pagluto sa aton pagkaon. Ang putos lang ang gamiton nga proof of purchase. No, isa lang ka Silver Swan vinegar, stand-up pouch or label, pwede na magamit nga proof of purchase. Wagid kayo, wagid ginhaboy tam lang gani nga mga putos ning mga produkto bumbuan, no? Sige sa inansuwat sa palengke, gamiton nyo na iyang putos, no? Mangin alagyan ninyo sa pagbaton sa dalagko nga mga prices. Of course, Silver Swan, sukang puti. Sa Silver Swan, sukang puti, walang labis, walang kulang. Ariman, ang urukan, baw kita ito sa mga nagdalaw naton kahapon sa market, dahil sa studio, ang ilang grocery o pinutos nga regalo na butang sa mabakod, no? Bapuslanon nga baldi sa urukan. No? So, ining urukan, mabakal nyo ini sa mga suki nyo da nga mga department store. Of course, sa Pure Gold, pwede mabakal ang urukan. Tagsa ka mga produkto sa urukan yung mabakal, may sticker na nagagatapik, gapilit. Na? Patimaan ngayon ang produkto is original nga iya sa urukan. Kakunula na iya sing sticker, sigurado mo na hindi original, no? So, tagsa mabakal sa produkto sa urukan, may sticker na nagagatapik or may coupon na nga upod nga may tatak Bombo Radio promo. Ito mo na imuon yung isa ka sticker sa urukan or isa ka coupon nga may tatak sa Bombo Radio promo, pwede na gina nga mangin proof of purchase. Pwede nyo na nga sinaton mangin alagyan nyo sa pag-angkon sang aton dalagko nga mga cash prices kag regalo grocery items diri sa Inanswerte sa palengke promo. Kadamo sa nga aton nga mga produkto nga proof of purchase. So dako gid bumbuan ang tsansa nga makenta kasi ko kadamo sa aton nga mga proof of purchase, Silver Swan, sukang puti, urukan kag mayara gid bumbuan. Yes, that's right, si Mrs. mag-grocery.
Ti, di ba, Bombo Dennis, si misis mo, gambagin niya mag-grocery ko, pero dapat sa barato ko, no? Inablang, ti, syempre, makasave ka kay piso, 2 pesos nga diferensya na sa mga items nga na. Dako na nga bagay, kay masupot, Bombo Dennis mo, mag-grocery ka, anong mga kinanglanon mo, ti, makinanglan mo sang habon, kinanglan mo sang, ano pagid, Bombo Dennis, sang, damo lang sa panimalay mo, sang asin, kinanglan mo sang bitsin, kinanglan mo sang tanan sa panimalay mo, kalamay, no, kape, kung ano, gatas, tanan sa panimalay mo. Syempre, masupot man na kung piso, 2 ang diferensyabla sa mga supermarket. Ti din ka makadto, ti kadto ka sa Pure Gold. Kay man sa Pure Gold, always panalo. At the same time, daog kagidya kay nga, isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa bisan din nga sang Pure Gold Supermarket. Isa na ka-entry, no? So, ining mga ginapanglawag naton, Bombo Dennis, nga mga proofs of purchase, kabahin lang ni sa mga proofs of purchase nga pwede nyo gamiton, no? So, from time to time, sa mga kabombo naton, kag sa aton iya nga mga kauturan, pamati na kamodris Bombo Radyo, ha? Kay man, sa aton iyang promo diri iya mga kabinan sa Bombo Radyo, no, way kagidya pierdihon, daog ka lang gidya, no. So kanamo sa mga utod naton nga ga-join gid sini Bombo Dennis. So up until sa grand draw, kung way kita nangin mapalaron sa aton iyang first week naton, sa una naton nga semana, abi sa second week naton nga paghulog nyo sa mga entries. Subutan balon kung nagahimo naman kamo subong sang entries, butang nyo dira second week na, no? Kay man, di bala sa sobre nyo, butangan nyo sang pangalan, idrad, address, contact number. Permahan mo, don't forget that. And syempre, butangan mo sang promo title naton, Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radyo kag Star FM. And then, butangan mo week number 2. Week number 2 ha, kag ihulog dire, no? Sa aton sa studio or Bombo Dennis, may mga designated kita nga mga drop back centers nga pwede gid nila mahulugan sang ila sini nga mga entries. Okay? Good luck, good luck, good luck sa aton tanan. Sige. Pagbalik sa aton nga palatuntunan diri sa Bombo Radyo, maging kaupod naton isa ka eskwelahan, dako nga eskwelahan diri sa may syudad sa Bacolod. Kamusta ang ila nga pagpatigayon sang Brigada Eskwela? Ka-controversial pangalaan sa Bombo Dennis ang DepEd. Kaya nga, kanila mga eskwelahan, kung brigada eskwela, kaluluoy maning mga teachers ang panawagan. O, madunar ka mo pinta, madunar ka mo ano, Bombo Dennis, mga... nabumbuhan sa nga amon, chimpo, loban sila ko gamay si mo. Nga pag-abri kasi, dala ka mo silig nga bukog, sinamadala si silig nga paypay, madala trapo, floor wax, kay maninlo ta. Alin sa una mo kita ya, Bombo Dennis, hasta subong ang DepEd, amo manina sa hapon, Bombo Dennis. Tigaling, sila, panawagan, nakaluoy man ng mga teachers, panawagan sa mga pinta, kagdanan, tapos purchase ka mo sang laptop nga worth pila gani, Bombo Dennis, ang isa. 58,000. Sila sa DepEd, nga kay basulon nyo, basulan ito yan, nga procurement division sa DBM, kasi natin nagbakal. Ay, parte nga pagkahimtang ang aton. Amakon mo, pila ka milyon, pila 24, pila, Bombo Dennis? 2.4 billion. 2.4 billion pesos. Diba nila nga nag-usik kwarta ang gobyerno, tapos ang laptop do. Porte pa ka do ka ba o? Kung si Sir Hilang Gray pa niya, pag-on mo, pag-download mo sa imo nga data, niya pwede ka pa pangapi. Tapos sa pangapi, huwag pa magtunga ang data, gin-download mo. Ay, ito, ginakadlaw to na ni. Pero Bombo Dennis, ari ho, ang mga, kinadsay kita sa Bombo, wagi kita ga-refuse, no, as much as possible, sa mga palapit sa aton nga mga eskwelahan, inablang, mag-guest kami sa inyo, kay manawagan kami sa mga stakeholders because kainchindi kita ni Bombo Dennis, no, nga syempre ginahimo na sa nga eskwelahan kay para kay sino ni haw, para sa mga estudyante, sa tuod lang, no? Sino kita bilang ang Bombo, ti ma-refuse, bala, hindi kita ma-refuse, basta serbisyo publiko, Bombo Dennis, nga ginatawag. Amo lang ginaya, ka-frustrating lang because
no? Ang DepEd mabakal ya laptop, imaginon mo sa pagkamahal-mahal. Ti damo mga siya nga guba, bangko nga guba, Bombo Dennis, no? Eskwelahan nga ti, hindi naman nami ang pinta amo ni gakulang ta classroom. Tapos usikan ta kwarta ta sa laptop nga, way man to okay lang na kung nakabenepisyo iyang mga teachers. Okay lang na, magbakal ka 58,000 pesos na nga laptop kung nanging convenient man bala sa mga teachers bla Bombo Dennis nga napusla nila kay Correct. in fairness ni sa aton yang mga teachers Bombo Dennis deserve man ni nila kay di bla so ugaling ang ka-frustrating nila mahal-mahal na yang laptop hindi man mapuslan maugtas man yang teacher kung laon ka dudugang laon musne. Tekuan ko no yung mga lang the outdated ng model ang mga yes. hindi siling sa santo sa paginlanon. Kasi lang gamit mo ni santo paginlanon mo tido guay bumudan do useless gyapon. Correct, Bubuan. Bombo Dennis. That's right. So, pagbalik dere, mapos lang kita Bombo Dennis for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, mangin kaupod naton, no? Ang coordinator sang Brigada Eskwela nagikan sa Bacolod City National High School, si Ma'am Filomena Lo sa pihak nga linya. Dahil lang gid. Sa aton lang nga pagpanumbalik, dahil lang gid, standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas Sige, balik na sa ato nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo sa Good Morning Philippines sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo. This time, mangina kaupod naton sa subong iyang adga diri sa ato nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Unahon tani, no? Very important man ang pagpatigayon sang Brigada Eskwela, no? So, isa sa mga pinakadako nga eskwelahan man diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod ang mangin kaupod naton sa subong yang aga. Sa pihak nga linya, ang coordinator sang Bacolod City National High School, si Ma'am Filomena B. Lo. Ma'am, ayong aga, upod mo diri si Bombo Ann kag Bombo Dennis sa Bombo Radio Bacolod. Maayong aga Bomboan, sa kay Bombo Dennis, maayong aga man sa mga kasalamati si Bombo Radyo. Yes, ma'am. Isa na kasimana humarin sang nagsugod ang Brigada Eskwela, no? August 7 na kita subong, ma'am. Kamusta ang pagpatigayon naton sang Brigada Eskwela sa Bacolod City National High School? Actually, Bomboan ang ating Brigada Eskwela, nag-kick off siya sang August 1, no? Yes. Ang atong national, nag-kick off sa August 1. Then, followed by ang atong regional, mag-kick off sila sa Monday, August 8. But ang Bacolod City National High School, nag-recorrida kami sa August 5. Aha. Ma'am? Hello, ma'am. Hello, Ma'am Phil. Ma'am, before we continue, no? Before kita mag-continue, pwede mo ma-on ang imo nga camera, ma'am. Ay, okay. Ko, anha, medyo bakit gulong di. Nagsulod ko kay Tigarot ng generator. Sige. Wait lang. Okay, sige, try natin, ma'am. Brown out, dira subong sa inyo, ma'am? Brown out, di subong kayo. Actually, out of town ako. Okay. Sige, try natin, ma'am. So, again ha, upod natin subong iyang agat si Ma'am Filomena, no? Ang coordinator sang Bacolod City National High School, ang Brigada Eskwela nga nag-kick off siya sang August 1. Sige, Ma'am Phil. So, ano na tong mga activity halin sang August 1 dira sa inyo, ma'am, sa Bacolod City National High School? Actually, kami yan, bubuan sa Bacolod City National High School. Nag-kick off kami actually hindi nag-kick off. Nung nag-recorida kami anay, naglibot kami sa mga barangay nga kung sabihin kami may malamo ng mga estudyante. So we started sa Barangay Kapuling, tapos sa Barangay Aligit, down to sa may Puente Gayang area, although partnership yapon sa I think sa Barangay Kapuling. Tapos nagkadto kami sa Barangay 28, 27, 26, Barangay 20, Barangay 30, tapos ng Barangay 31, nilambot kami sa Barangay 40, Barangay 41, nagbalik sa City High. So, ang purpose ng Recorida is pabalo sa komunidad na magasugod ang
Brigada Eskwela. At the same time, nagpabalo kami sa mga gilikanan nga ang Bacolod City National High School nag-enroll na sa ila, naghahangyo pa rin sa mga stakeholders at the same time to join with us sa amin na aktibidades nahalungod sa Brigada Eskwela. Oo. As we all know, Ma'am Phil, ang Bacolod City National High School, isa man sa, if not pinakadako, pero isa sa mga pinakadakong eskwelahan sa Bacolod. Ang population nyo, Ma'am, mga more or less, pila subong sa Bacolod City National High School? Sa junior high school, more or less, mga almost mga more than 5,000 kami sa mga estudyante. But may senior high pa kami na siguro mga 2 plus man, no, ng mga estudyante. So, dako gid siya pan. Correct. So, daw kadako gid ang amon din na kumbaga ang hayandel kadako gid, no, because we are carrying the name of the city. So, kadako gid siya. Yes, that's right, Ma'am, no. Pila gani ka section ng isa lang ka year level, more or less, Ma'am? Like the grade 7, during 2 years ago, ang grade 7, mga 28 sections. Grabe, no? no? Wow. Sa second year, sa grade 8, mas damo itong grade 8 sa time. Then, grade 9, wala sila ganubo per year level, mga 1,500. Grabe, no? So, amuna kadako ang Bacolod City National High School. Nag-ano siya, Ma'am? Nagbuhin or nagdamo sa subong school year? Sa subong school year, kasi siyempre, bumbuan, halin kita sa pandemic, daw ka-slow, wala sang turnout ang enrollment. So, hindi siya pareho sa normal na face-to-face enrollment. That is why we go out of our way to really convince na to tell the community na ready na ang City High sa face-to-face. Although may transition siya gamay, kasi pag-abot sa 22, so hindi pa magiging full-time na face-to-face. So, medyo, ang turnout, medyo hinay. But, kabalo kami na ang mga kabataan excited na mag-face-to-face bumbuan. Oo. So, sa subong, Ma'am, sa pagsugod sang klase, karon pamakoton kong face-to-face, pero going back kita anay sa Brigada Eskwela. So, this time, sa isa ka semana, ano gid ang una nyo nga gintrabaho, Ma'am, sa City High, sa Bacolod City National High School, sa isa ka semana nga Brigada Eskwela, kag ano pang mga trabahoon sa sininga semana naman, sa the following week? Ang a week before August 1, bumuan, may planning kami anay, no? Yes. We created a planning team, parang ini siya nga mando sang DepEd was based on DepEd memo number 34, I think, series of 2022, that all the government schools makandak ng Brigada Eskwela. So, nagprepara kami, nag-create kami planning team, mga committees, so that mapreparahan naman ng maayo. Sa August 1, wala rin masyado, but planning for the rekurida, hindi man basta-basta bumuan, marikurida ka lang tayo, damo ang requisitos, especially makadto sa mga barangay. So we have to i-process namin ng mga papeles. That is why we come up with our rekurida last Friday. Sa next week, but to tell you, nag-enroll naman din kami noon sa City High. Nag-enroll na bigman kami enrollment. Sa August, I think that on Monday, medyo rest anay si ma'am sa sister. Kaya may in-service training kami ng 1 week. So our schedule for kick-off will be on August 12, and that is on Friday. Okay. So, from the start of the kick-off onwards na bumbuan, may mga kami mga hilimuon ng mga tasks, no, na preparahan na namon. So, I think damo na kami mga stakeholders na na-communicate to join us on August 12 kick-off bumbuan. All right. Ma'am, ano ang sa sininga Brigada Eskwela ang involvement? Gina-oblige nyo ang mga parents nga makadto sa eskwelahan,
maninlo ta or anong mga ano nyo subong kinahanglanon nyo subong? Actually, bumuan, ang pinaka-objective ng sining brigada is to really i-enhance ang mga classrooms. Kasi for 2 years, medyo natulog bala siya. I mean, nagpahuway na ang klase. So, subong, ginumaan ng eskwelahan na mabalik ang ginasiling sa bumuan ng conducive learning for our learners. Wherein nga namin ang ilang classroom. Na-implement ang gusto ng IATF na kung mag-ano na sila, mag-face-to-face na sila, the health protocols is still in full force. So, kadamo kami kung mga dapat pahilimuon para sa eskwelahan din bumuan. Kung una gid ang pagpanami, hindi mo pagpanami in the sense na paano pagpupukol mo ba the essence ng ang insakto pag maayo nga lugar kung sa diin ang atong kabataan, magatuon, kay subong ang ilas nga excitement. Medyo alak pa mo, alak iit, nagpahuway ka for 2 years. So, ang ginaglatay yung ng lubuan na makakal sa isa ang maayo nga classroom, may orderly, timlo, matawhay, really conducive for learning. Okay. So sa subong, ma'am, anong mga kinahanglanon nyo sa school nga mga needs gid subong sang City High agud nga papanami nato ng aton iyang mga classrooms? Okay, so I will take this opportunity, mababuan ang among kinahanglan is mga pinta, mga cleaning materials like inang panginlo sa sulod mismo, mga alcohol, kasi mga spray kami na mo. Although may kami sa Department of Health, so request kami for fogging and for disinfect mag-disinfect ng room. But kami nga mga teachers, we see to it na may ara kami nila gamiton bumuan na pinta kung pinanglano namon, mga cleaning materials, mga face mask, steel face mask for distribution to our learners, alcohol, and paano pa nagkabagay kailangan mga matinlo ang among eskwelahan. Hindi lang kay kada classroom, but sa bilogin ng eskwelahan. So we need cleaning materials. We need painting materials kay para nga doon namin ang mula bumbuan ng taon, doon ka vibrant, ang mula ng palibot, mula sa doon ka namin, kung doon nga nang doon kasadya ng ibang palibot bumbuan. Correct. So sa subong, ma'am, sa City High, balitanan ni nga mga classrooms, pintahan nyo riwat or may mga specific lang nga mga classrooms? May mga classrooms bumbuan na yung tayo na lang i-enhance mo na lang. Pero may bumbuan mga classrooms na nandun pa dilapidated na bala. Kaya naman siya i-revive. Kaya katulto lang bumbuan sa City High. Damo na sa to sa dako, pero kulang kami classrooms mo. Kaya may mga classrooms na lang dilapidated na. So we have to make use na lang kung anong ara, but then we have to enhance our classrooms. Oo. So, sa subong, ma'am, may mga donations na nga nag-abot or wala pa gid? Wala pa gid siya bumuan, nga may specific na nag-abot. But actually, may ara isang company na nag-gadto sa amon. I think that was August 3. Naghatag siya mask. So, among sa first naman na donation sa nabaton, sa naligid na semana. So, I hope ang mga stakeholders, I hope you give your generous heart to us kung mag-donate man para makabulig man sa malo ka bumuan yung pagudlay mo pala mag-ibong kung wala ka resources. Correct. So, kami kami nga kung mabuligan nila ang school, kay kadamo din man sa mga lugar mga repairs sila, sa ultimo, mga suga na mga pamanday lang sila ginagmay bumbuan. It needs materials, no? So, atong pakabulig ang ating stakeholders. Oo. Sa previous years, especially sa naglabay nga pandemic, nagbrigada man kita to, ma'am? Yes, although nagbigada kita tumumbuan, although lain siya set up because that was the first
brigada on a different setting, kasi pandemic siya. But in God's grace, wala bumbuan, nagdaog ang City High, no? Modesty aside, nagdaog ang City High. Actually, ang brigada is not really a contest. Ang award na ginahatan sa school about this brigada is just a recognition, no? Recognition siya for the efforts, sa collaborative efforts ng mga teachers, no? Sa mga stakeholders. So last year, modesty aside, ang City High nakapaligyon, kasi may mga categories man. Pero ang atong to concentration is ang health needs ng kabataan, psychologically. At the same time, ang mga needs nila in relation sa ilang mga health. Ang mga proyekto like urban gardening. Tapos, ang gitagaan ko ang mga kabataan sa what we call this learning area space nila. Hindi muan sila namon actually sa mga let's say, kung may klase, ang bata naglain ng kamatyan, we have provided sa kada room, may alas lang na direct space pala bumbuhan. So, ang setting ng brigada eskwela last year, in-attune siya sa ginasili na environment ang pandemic. So, ang DepEd, we have implemented what we call the BELCP, which means Basic Education Learning Continuity Plan, which means na bisa naka-pandemic, continue yapon ang pag-servisyo kapag hasad ng edukasyon sa atong kabataan. Now, this medyo lain naman siya because it's almost endemic na ang status naton. So lain naman siya. That is why the DepEd have this learning, the recovery plan na siya. Yes. So, have attuned our program to Brigada na slowly we are recovering with this pandemic. Okay. So, ma'am, speaking of the pandemic, ang eskwelahan sa City High, nagamit ni siya nga quarantine facility? Yes. Pero ang area ang ginamit sa quarantine is the senior high school. Okay. So, ang senior high school, so, siguro medyo ang senior high school is up and down siya. I mean, taas sa building siya. So, may, kumbaga, ang airway, wala ang matang hangin niya. Hindi niya pareho sa junior high na one floor lang. But then, nadamo siya na accommodate ng mga na-biktima sa pandemic. Pero na siya, na disinfect na sa Department of Health at ang health naton. Nagaging paniluan sa mga teachers, mga mapita natin ng mga teachers sa senior high with the support of the administration ng City High. So, ready na siya for face-to-face naman bumbuhan. Oo. So, ano man siya, ma'am, no? Why man naging problema? Kahit syempre, gintinuan, tama na iya after. Pero okay, pag ang mga classrooms or it needs pa yasang dugang pang repair? Kasi ang location bumuan ng facility is medyo bago na siya nga, bago siya nga building. Ang panang dito is ang juntay ng mga prince pala bumuan. Pero hindi lang po sure kung naano na tanan kung sali yung may prince no? But iba po siya, so more or less dito kami ma-focus bumuan sa mga classroom, hindi ba lang needs rehabilitation, kumbaga. Kasi, as I have said earlier, medyo kulang ang atong classroom in terms of, sa population, sa kabataan, sa teachers mismo, nag-handle sa ilang mga section advisory. Oo. So, ma'am, sa Subong, ano ka-cooperative ang mga stakeholders naton Subong? I mean bala sa mga previous active man, especially no ang mga alumni association, ang mga alumnus sang school, very active man ni ma'am nga sa pagbulig sa aton nga eskwelahan. Yes, bumbuan, definitely they're very active, especially ang among journal alumni. No? We are headed by our very own Mr. Julius Tamayo. His leadership, no, to really get the heart, kumbaga, ng mga alumni. So last year, kadamong itong himo ng alumni, kita ang manuro bumuan kung paano nag-transform ang City High
physically, no, makita ka na tinduan siya, napagwapa, di siya kumbaga hunduan. So, it is because of Barangay Takling, headed by Kap Bless Payen, and the Barangay Takling pabataan ng SK Council nila. So, ang mga respective classes or batches ng City High. So, kadamo kids. At of course, pasalamatan, kung naman lang gidmo sa natin, kasi naman lang ito sa ibang buwan, if you may, ang atong, especially ang atong local government, no? Panamig itong local government, kahit sa damo, may sila sang ginhatag sa City High, the party list, abang lingkod, and other stakeholders like yung mga SMART, mga GLOBE, isa sa mga ginagmay ng buwan, kanami kay yung pakita nila ang ilang all-out for the Bacolod City National High School last year. So hopefully this year, the same, mga pagulig pa nila, pero it's more on repairs and maintenance ng among school, sa among classrooms, kumbuhan. Aha. Okay. So, ang iban nga school sa mga previous interviews namon, ma'am, luwas sa mga pinta amo ni because of the pandemic, kinahanglanon sang hand washing facility. May kinanglan pa kamo i-construct at sa parihuman sina sa Bacolod City High School, ma'am, or kompleto na ang hand washing facilities naton? So far, damo na kami hand wash facility, no? Kaya big kami last year, so bigala at the same time sa amo ng SPM na that we are really have to provide hygiene, no? Proper hygiene sa ato ng mga kabataan. So, ara na siya, nag-plaster na siya, patunsin ko may ara na bumbuan na mag-donate kay bumbuan niya, ng open arms, kita yung batungan sa taga-titihay, no? Because that is a very good donation, kumbaga. But ang among kinanglan ko is actually tubig gabi, no? Panami na tubig pala bumbuan. Eh, ang school nagkuha naman sa mga CR. So kung may gusto, pag idayan ay mag-donate ng mga stakeholders for another CR, bumbuan, bigay pa sa langatan, ginamon. So, at least nagpapagustad kami bumbuan, paano amon na need. So, kung may madugang, mas maayo pag i-testing na iya from them mga bumbuan, o di pala. Oo, correct. Pero subong, clarify ko, ma'am, pila kabilaw ang hand washing facilities sang City High? Okay. Basta do I think 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wala siya madami. 6 na siya sa different buildings sa ginbutang. 5 or 6, hindi ko sure. So, but the thing is, may ara na siya na pero kung mas manami na madugangan, itungod kalapad ng area sa City mo. So, additional CR, mas mayo pag-give. Hindi, kasi bumbuan, you still have to maintain the social distancing. Kasi iba na mag-inutok to, kasi transition pala. That is why we come up with this innovation kung paano na sila hindi sa mag-inutok sa PR, hindi sila mag-inutok sa hand pati sa bumbuan. Oo. And speaking of social distancing, by August 22, that's Monday, sugod na, ma'am, ang klase. Until when ang enrollment ninyo? Actually, bumbuan, ang enrollment is ongoing na siya, no? Hindi na kasi hindi na sa kabaton. We really have to abide by the DepEd memo na education for all. So, may mga transferees na ongoing na siya yapon. But the opinion sa August 22 is not really that na tanan sila face-to-face. So, we have this what we call the transition period. So, pili lang anay ng mga klase, mga special programs sa City High. Sila lang anay ang face-to-face. Especially those na mga programs na hands-on give sila like the art, no? So, sila ni anay ang unang face-to-face. I think the SPE. Ang mga regular students, bumuan, we have this schedule na may transition sa before sa face-to-face na modular lang sila anay. So, blended sila sa bumuan na may module sila, and then we have this asynchronous,
na kung anong ginhatag ng mga modules, o kung may follow-up pa daw medyo good ng mga estudyante, you can communicate with them through Messenger or any platform media bumuano. Kung mag-blended siya, kung ano ang need, wala, mga para mapaabot sa kabataan kung ilang kinasiling edukasyon. So, medyo tasking na siya on the part of teacher. But then again, kumbaga na-adjust, naka-adjust ng teacher during the 2 years na pandemic. So, more or less, hindi na siya give that, although tasking siya, pero hindi na siya mag-good give. Kaya may ano ka na, may sistema ka na. Then comes of November, I think November 2, as per advice by our secretary, Vice President Sara Duterte, nasa sa November, mag-full swing ang face-to-face. But, that is why nga ginatanungan sa maayo kung anong hindi ang himuon sa bala para pag-report ng kabataan, everything is in order, wala although may ahlagin man, but at least ma-minimize sila bumuan. So, hindi siya tanan sa Focus 22, hindi tanan na students mag-face-to-face, na ginapabalo na mo, kung may transition sa kita, amat-amat lang. Hindi ka dako, wala bumuan sa population sa CPI. That's right. So, yung mga kabataan ang excitement na nilang, energy na nila, yes, may makita ko ng classmate ko, so we do it slowly. Paglampas sa November, naglasado na siya. Yeah, so meaning to say, come August 22, may ara na ma'am nga maamat-amat face-to-face, pila lang ay anay ka percent? Siguro lang, on the part of CTI, ang daw pala is special program for the arts and the FTE. So, ang FTE is Technology and Engineering and Mathematics. Engineering and program, no? So, sila lang ni Anay, sila lang yung mga special program. Pero ang regular student will do it slowly. May schedule nila. I think, hindi magiging siya bumbuan na sila pag face-to-face, totally, the whole week, arat na sa school, no. Ang dawin mo, may step bid lang ang klase, bali, ang isa ka klase, tungaon sila, sabi, may sa morning siya, then the other half to be in the afternoon or twice a week lang kamukat kita ay. I mean, ang sinang grupo, then lain naman ng grupo. So, siya, itagaan sa schedule na bubuan na hindi ka na maglulungan sa project. Okay. So, ma'am, hatagan ko ikaw opportunity nga manawagan, dugang sa mga stakeholders, sa mga needs niyo subong, sa mga kinahanglanon niyo, sa subong sa Bacolod City National High School, mga ini sila. Kagdiin sila ma'am, pwede maka-coordinate if in case may ara sa mga bulawanon nga tagipusoon, especially yung mga alumni nyo dira, alumnus nyo, nga magkanto dira sa inyo, or ang mga, mga donors, gidjabla, mga companies. Ma'am Phil? So sa liwat, no, nagapangayo ako sa mabulawanon na tagipusoon, sa mga stakeholders naton dira dito sa Bacolod City, especially sa atong local government, na kumpani yung tamdon na nila ang kinahanglanon sa CPI, like mga pinta, mga cleaning material, mga alcohol, mga disinfectant material. Tungod na ginahatag na, gina-ready na naman yung eskwelahan. Pag sa mga stakeholders naman, especially the alumni, ang alumni, wala dito kaya sa pabaya, no? Sa ilang alma mater. So, again, nagpanuktok ako mga, kasi alumni, ang bubumbuan, so nagpanuktok ako, pero alumni ko, please, bisitahin niyo ang atong mga alma mater, kung ano ang inyong mabulig, na kasalamatan, ginanamon sila. Nagkabay pa nga sa akong samon ng mga stakeholders man, like ang mga alat na sila bumbuan sa palibot namon ng mga companies, nag-donate na sila. So, ang kinanglan sa City High is mga pintagis, mga lansang laki, kahoy, na pwede namon, mga plywood, na mga dilapidated na mga rooms,
So, kapanawagan kita po sa inyo, mga pangibulig, nga tani inyo manluligan ang sihay, kay ning nag-pandemic kita, do ka kamudlay man sang naton, ng pagsinalayo wala, do nakapayaan man ang eskwelahan, especially ang mga pasyon nga do lagid. So, wala na na-maintain, itungod na wala man estudyante, bulig ang estudyante kang tinduman mo. So, saliwat, yung panawag ako sa inyo, mga mekanik ng inyo kay na mga sulusobra sila para nga maka-share ng mga sa ng mga kinanglanon. Especially, kay wag na din lang kuya yung buwan. Yes, ma'am. Yes. Oo. Kay Congressman Stephen Paduano, sir, I know you've been supporting Bacolod City National High School. Damo na siya nabuli. Sa aton na Lone District at Congressman, Sir Greg Kataya, kapatawag kami sa imo sa City High, please help us to materialize yung amon objectives naman brigada eskwela. So, kaliwat, ang mga previous namon ng mga nag-donate, nag-ulit, salamat na kami nadahan sa inyong mga bulik sa amon. Salamat gida po buwan. Alright, sige. With this, Ma'am Filomena B. Lo, no, ang Brigada Eskwela Coordinator sa Bacolod City National High School. Thank you so much for your time. Kag maayong aga, Ma'am. Salamat ng buwan, salamat sa mga stakeholders, maayong aga sa atong natanan. Alright, sige. There you have it, mga kabiyanan, no? Ang coordinator sa Brigada Eskwela sa Bacolod City National High School, no? Si Ma'am Filomena B. Lo, no? So, no? Ang mga alumni nito, doon ay nagapabaya, no? Siyempre, kung alumni ka sa school, you always may special place gina sa heart mo, sa tagipusoon mo, kung diin ka naghalin. Among gina siya. So, ang intention to help, basta okay lang, basta rangan lang, ara gina yan. No? So, because ang Brigada Eskwela, nagsugod no August 1 until ni sa end of the month. So, ginapreparar gina sa mga eskwelahan driya sa aton sa may syudad sang Bacolod, no? Ga-prepare gini sila ang mga schools, no, para sa siniiya nga pagpatigayon sa Brigada Eskwela. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabayan for a while, pagbalik ta, no? Ang isa sa mga let passers naton diri sa may probinsya sa Negros Occidental, and congratulations, kabalo ko kung ano ka maripayon kung makapasar ka sa licensure examination for teachers. Iti syempre, ang imo handombla, matuman na. Okay? So, nga mangin isa ka-license nga teacher. So, diskusyonan tani. Sa aton lang, nga pagpanambalik. Daling kita, standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk. Sige, balik na sa aton niya nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. This time, mangin kaupod naton ang isa sa mga bag-o nakapasar. Sa bag-o lang gid natapos nga licensure, nga resulta sang licensure examination for teachers. Our guest for today, no, I'm sure and for sure damo ni maka-relate kag maka-inspire man sa iya nga istorya because especially bala for those nga who doesn't make it sang tinalikdan, no, nga let, feeling mo, syempre, ang nabatsagan mo ni subong ya, do ka devastated sa imo, kay tigin preparahan mo, wala ka nakapasar, no? But this time, ang mangin kaupod naton, isa ni sa mga ika-third niya nga attempt, diri siya nakapasar. Hambal niya gani, failure man sa una kag ikaduha nga take sang licensure examination for professional teachers. Amba niya nakapasar gid man ko sa akon nga ika-tatlo nga pagkuha sang board exam. Wala kalabanan gina-feature naton ining mga top 1 na bilong sa top 10, but sa mga kaangay sining guest naton ni Ma'am Joanne Teneso, no. Butang balon sa kabuhi ta hindi kita dapat magdula sang paglaom, no. Hambal gani diri gin quote ni Ma'am Joanne Teneso, gin forward niya sa akon, hambal niya sa Isaiah verse 60 chapter 22. When the time is right, the Lord will make it happen. And the Lord make it happen sa iya, no? Nga makapasal siya sa ikatatlo niya nga pagkuha sang board examination. Sa inspiring story nga madulong sa aton subong yang aga yari sa piyak nga linya, may kaupod naton si Miss Joanne Teneso. Mama, ayong aga, upod mo diri sa Bombo Radyo Bacolod si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Ma'am Joanne. Si Ma'am Joanne Teneso from Victoria City.
sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Imagine ang iniyado ka birthday gift gid niya sa iya, no? Kag regalo gid sa iya kaya man niya pagkapuas pa sang iya nga birthday kag the best gid nga regalo para sa iya ang result na ni siguro, no? Ma'am Joanne Saliwat, good morning. Hello, good morning, Miss. Maayong aga and congratulations kay sa pagpasar mo sa ning licensure examination for teachers sa ikatlo mo nga attempt nakapasar na gid man, Miss Joanne. Yan, again. So anong imo nga balatsagon, and I'm sure na ang ining kalipay mo ni subong na na tabunan na to ang kasubo mo sang duha ka licensure examination nga wala mo mapasaran before? Nang sobra gid kalipay, Miss, kasi syempre hindi man daan hamak ang board exam kag hindi man daan sing gidali-dali. Pero wala gid ko naguntat nga mapasar ko ini ang board exam namon. Gani. Oo. Pag wala ko na-expect, kaya ko danay sa ikatatlo ko, hindi ba ko kapasar, pero kabalo nga, ginhatag, ginagidang para sa akon. Oo. Kanami mo, sang verse bala, sang siningin forward mo, sa Isaiah, no? When the time is right, the Lord will make it happen. Napamatudaan mo gid ni siya. Yes, Miss. Oo. Sige. Antista istoryahaning journey mo nga ni towards passing the licensure examination for teachers, Miss Joanne. Balik currently, pila ng edad mo subong? Bali ng 25 years old, nisang sinilang gid nisang August. August 3. ano? August 3, Miss. August 3. Nagwa ang resulta sang sang birthday ko pagka August 4. Wow. After sang birthday mo, so hamo nang hambal mo nga it's like a birthday gift to you. Yes, Miss. Kanami, no? Very overwhelming gidyang nabatyagan mo because na-experiensyahan mo somehow ang failure kag frustration nga hindi mo man bala ma-imagine nga nabatyagan mo before nga sa duha mo kakuha sang let wala ka nakapasar, Miss Joanne? Yes, Miss. Oo. Gabi gidyang nga abi ko gidya danay sa katatlo hindi pa gidya mo kagamba ko gidya hindi ka maguntat mintas hindi ko kapasar kasi katatlo ko amba ko last ko na gidya kag kaluyan nga ginhatag na gidya sa akon. Oo. I'm sure damo gid ni maka-relate because syempre kada gwa ni sang let passers hindi man tanan nga nagkuha abi makapasar, no. So may ara gid na yang who will not make it abi, but I'm sure nga ma-inspire gid sila sa imo. Pero again, Miss Joanne, before that, you are 25 years old and din ka gani nag-eskwela sa imo nga sa education. Sa Cedar College sa Cadiz City, Miss. Cedar College. Anong meaning sang Cedar? Ang Cedar about na siya sa puno man na siya, Miss, pero wala siya specific din yung meaning, pero basta about na siya sa puno. Hindi Cedar. siya acronym, basta Cedar lang gid siya. Cedar College sa Cadiz City. Yes. Ang ini nga eskwelahan, ikaw secondary? Elementary. Yes, elementary education. Ang ini nga eskwelahan, kumbaga pioneering ang nila ang education or gid ang do ka specialties ang school. Nang education kag the same time ang business ad nila kag ang IT nila. Oo. Kumanang gina-priority nila. All right. You are from Victoria City, pero nga dito ka nag-eskwela sa Cadiz? Kaya sa totoo, lang na wala gid ko nagkuan nga amo na nga kurso mo bali sa Bacolod ko nagpangita sang schools nga tani pala para sa akon gid nga gusto nga kurso. Kaso at the same time, ang akon nga magulang nga nagpaskwela sa akon, nagkuan siya nga i-try mo ang education kay base pa lang kagamo na nangita ko sa Cadiz, sa Talisay, sa Cadiz. So kumatay mag-try sa penyo kasi wala ko kaabot.
Diyan nakakita ko sa sa Cedar College sang course nila mayara sila education kag didto ko nag-try pa-enroll sa ila kag nakasulod gid man ko. Okay. Bali una ang attempt mo sa Bacolod. Oo, miss. Ano dapat nga course again? Ang flight attendant, miss. Okay, pero ano natabo? Kaso, nakaano man ko sa entrance exam nila nakapasar kaso nagkuha na magulang ko nga i-try ko ang education kag mas mayo kay 4-year course pag nga daan kag magamit gid sa ulihi. Okay. Pag mo naging pursige ko gid nga So- nga i-take gid ang ina nga exam nga nga kurso. So ang magulang mo ang nag-encourage sa imo nga mag-education. Yes, miss. Oo. So bali siya man ang naga-sustain sa imo nga pag-eskwela? Yes, miss. Oo. Anong bilang background, pila ka mo mag-utod? We are 7, miss. 7 ka mo. Ikapila ka? Ikatatlo. Ikatatlo, halin sa magulang. Yes, miss. Oh, so may meaning to say, may mga manghod ka pa. Oo. Okay. Apat. Oo. So, growing up, anong trabaho sa imong mga ginikanan? Bali si Papa, siya, ng Gobra sa Central, diri sa Victorias. Okay. Pag at the same time, naka-retire naman siya kag sa Subong, naga-sideline man siya for tricycle driver. Kag ako nga, mama, sa balay man, kisa ga-sideline man siya kung ano da. Oo. Ligya or ang ilang sideline. Para lang ma-sustainer ang amon nga pang-alaw. Oo. So in short, Joanne, sa pag-eskwela mo, hindi bala bastante, butang balon, pigado man ang somehow ang sitwasyon. Oo. So ano ang gaka-experiensya mo during that time sang naga-eskwela ka? Mayara man times nga kung kasado ka budlay man. Just like for example, sa una, ang balon ko is ang parent ko pa nang provide. Kasi ang magulang ko na, isang time nga muna, bisan gamay lang balong ko sa adlaw, ginabatong ko lang kag wala gigakon sa kaugal sa kaminsaron kung arang hindi magsulod itungod nga mo lang na gingkuan ko gid nga bisan gamay lang ang balon basta makasulod lang gid kuya sa adlaw-adlaw. Okay na ko. Oo. Hindi na gyud mas sa mga namon. Oo. So meaning, hambal mo gani diri sa akon, gakaagyan mo na iya nga mga sudan mo. Ano gani yung mga sudan mo, Joanne, para lang makasurvive? Nang pati sa mantika sa mga classmate ko. Oo. Sa pag-board namon. Kay tungod bala sa akin sa mga projects namon na nga magastob lang namon kag wala na kami budget nga mabilin tamo na pati sa mantika tapos akong gutom na na lang ikadlaw na lang. Ahay. So in short nang inang grabe man nga struggle no sa 4 ka tuig ginagwanta mo gid kay gusto mo gid siya ang pinaka goal mo nga makatapos sa pag-eskwela. Yes, miss. All right. So saan ka na-graduate? Ano nga year? Ang year 2018, miss. 2018. After graduation, nagkuha ka board exam. Nang wala pa. Okay. Wala pa ako nakatake. Nga aman. Ay, nag-take ko exam kaso amo to siya wala ko nakapasar. What do you think? Sa ikadwa, wala ko nag-take liwat. Pagkatapos ko bala sang first ko. Oo. Kaya di ba may exam sa March, wala ko nagkuha kasi lingkod doon na ko bala sa kagalingon ko doon na dulaan ko bala ng confident na mag-take liwat. Oo. What do you think ang mga factors or ang mga rason nga sa pag-una mo kuha sang board exam, wala ka nakapasara? Kasi siguro, may man times, miss nga, ara ba lang, duging pabayaan ko man ang iban, ara ba lang, gamba ko, kumpara sa akon, nang, di na ako magtuon. Kasi may time, magiging kasi ang tamaron ka man gid magtuon. Kasi ba, tanaw, ang reviewer mo, hindi, dani, kapoy ko, pero, pagkauli na-realize ko, magiging dapat, gali, ang mga amo to, dapat, tunaan ko gid kasi siguro kung tunaan ko basi amo pa tong time nga nakasulod man ko. So in short tips ni no sa mga future man bala nga pareho sa imo nga mga licensed teacher nga hindi iya pwede nga okay lang na kaya ko man na
In short, balik ka gid sa libro mo or matuon ka gid sa reviewer mo. Kaya hindi ko pwede nga mahambal ka para ni kumpara ni sakon para gid ni sakon baski hindi ko magtuon amo na Joanne. Oo. So during that time, sang first mo gid nga kuha nga wala ka nakapasar. Ano ang imo, Miss Joanne? Ano ang imo nga Anong imo nga nabatsyagan? Nang sobra, gid ko yung nasakitan. Kay syempre, first ko nga exam mo, dito ko nakambal, ay, yung sakit pa niya siya sa break-up. Amba ko na, lang ko sa kilid, hibi lang ko sa kilid, amba ko, wala, ikuya ka pa, sarya. Gamba ko sa mga kasmate ko, pangitan, yung pangalan ko, basi ara pa, basi wala lang nabutang, amba ko na basi dugay-dugay pa, pero wala, gid ya. Damo to sa nga nadulaan ko, kuhan siguro 1 week, ko siguro duwan way ko gituging dibdib nga wala ikuya kapasar yan di siguro para sa akon. Oo nga inablang knowing ang iban mo during that time ang iban mo nga mga classmates nakapasar. Oo. Kapasar sa pero ang ako mga classmates sa subong amo ni ang batch namo sa una nga diskumpiyansado sila sa amo katungod na may time sa nga nagkapawala kami kadungol balahaw pero at the same time tanan kami nakapasar sa board exam. Wow. Okay. So during that time, paano ka nag-cope up? Hambal mo gani do sobra pa sa break-up, no? Nga nakipag-break ka sa imo nga boyfriend. Anong pinsar mo during that time? Kag paano ka naka-cope up nga sige lang mapadayon lang ko. At least wala ka bala nang lunod sa frustration nga ginatawag. Kay tungod man mi sa mga palibot man bala kong kisahaw nga arang hambalon nga ay hindi mo na kaya hindi na sa makapasar sa board exam bantay bla tanawa bala do nagsulod man sa ulo ko ay hindi makapasar ko ni kung hindi pa para subong ang ako tabalo ko may adlaw gid nga mapabor sa ako ng chimpo pag mo na sa ikadug nga take ko wala gid ko nakapasar pro silhamo ko sige lang siguro hindi pag siguro akon time. Sa ikaduha mo nga take, Miss Joanne, sa ikaduha mo nga take, bali sa first mo nga take, nag-review center kagid gali or wala? Nagka-review center ko. Okay. Tapos sa second take mo? Wala na, nag-self-review na lang ko, miss. What do you think naman tong rason nga do wala to gyapon na tigayon? Siguro, matsyag ko, hindi pagin siguro para sa akon that time. Gamba ko, bisan tuon, hindi pagin niya mag-ugyon sa ako ng chimpoya. Oo. Gamba ko. And then, ano to nga year sang second take mo? 2018, 2020? Nang 2019 siguro, bala mo? Wala pa pandemic? Wala pa to pandemic, miss. Okay. And then, ano tong na-feel mo or nabatsyagan mo sang ikaduha mo na nga board exam nga wala ka gyapon nakapasar? Miss, nang dito ko manambal ko galingon kung miss, nga sakit gid ya. Bako siguro fit or gid ko siguro kay wala gid Japon ya ang pangalan ko ya sa sa list ba sa mga nakapasar. Bako gid hindi giniguro para sa akon mo kay do siguro sakto gid gurong hambas ang iban nga hindi gina sa makapasar. Oo. Hindi. Pero during that time, Miss Joanne, sang diin ka nagatrabaho, naka-private school ka na nga teach? Naka-serve na ako sa private school, miss. Saan ka nagsugod tudlo sa private? 2019. 2019. Nang pagkuha mo board exam sang 2019, nagatudlo ka na to sa private school? Miss. Okay. Amo tong private school man. Okay. So, after that, wala ka nakapasar sa ikaduha. Siyempre, somehow na-frustrate ka na naman. Ano ang ginhimo mo pagidya or nag-extra effort ka na gid para nga i-make sure mo nga ang ika-third mo nga board exam, makapasar mo na gid, Miss Joanne? Yes, miss. Ginkuan ko gid
Bako mapatapik ko bala sa dingding mga tulunan pa kadaga makita ko. Kadaga makita. Wala mo nga akong tunan dapat to. Amo na yung nakita namon mo Anthony play balang video. Mayari na siya gin-compile nga video mo. Anong ginimo mo? Bali nagkuan ka gid sulat ka gid ano sa ano mo na sa room mo na gin patapik? Oo. Okay. Bali ina mga tulunan mo. Oo. Okay, so like Abe, pwede mo maisa-isa sa amon like anong mga ginhimo mo prior sining board exam mo sa ikatatlo? Naging hamba ko na matry ko bala edit sa sa TikTok bala kay uso na baligan mo. Ko try ko ni bala ba walang wala. Tiyan mo naging pasunod ko hamba ko sa una ko gid nga nga hamba ko bala mo nagiding adlaw ang sugod sang adlaw nga matuon na gid ko yang fokusan ko nagid ang amon nga field. Moto nagsugod nga gimpang kong file ko mga moto nagsulat ko sa mga reviewer sa mga notebook ko nagpatapi ko sa dingding hasta nga pagkapila kadlaw pagid nga naka man ko nga nagpamakos ko galingon ko nga ma-review center ko kaya ba ko hindi man sa wala ko nagasalig sa ugalingon ko pero kay hamba ko laing gid akong maka-review center kapag gid. Okay. Na may naga-guide pagid bala sa imo haw. Oo. Amo na mi. So amo nang ginhimo mo. Pila ka bulan gid jang tuon mo kag ang review center mo? Guys, at the same time kay di ba nag-pandemic to siya. Na do hamba ko hala wala pa Japan kay dapat pagka 2020 ko nag-file mismo. Di ba lisang nag-pandemic na bako wala pa Japon. Bako wala kay Japon kasi kung magtuon ko sa subong basi bala pagka malipatan ko na bako sa next lang asa nga nagpila kadlaw. Natuiga na ang pandemic. Pagka pila kadlaw mo na nagkuha na ang PRC nga by batch na kami, halin batch 1 to batch 4. Okay. Nakita kong pangalan ko, bako hala, basi amo na gid ni gurong adlaw nga makapasar ko kaya bako na kung madayon sa ini nga tuig siguro para na gini sa akon. Bako na amo na mi nagkuang hala basi amo na gid niya. Oo. So pila ka bulan man tong tuon mo, Miss Joanne? Bali ang ako nang gidya Miss tuon is palaktaw-laktaw man siya pero ang ging fokusan ko gidya nga bulan lang gidya is 2 months Miss. 2 months. Sangsan o kamo to gani nagkuha board? Sang June 26 Miss. June 26. Okay, tapos subong ang resulta no, mga 2 months man ang result. So diri mo gidya nakit-an kag napamatud-an nga kinahanglan may effort gidya. Hindi lang yang nga dalon ta sa pangamuyo, pero kinanglan may effort gid nga you have to study gid. Yes, Miss. Oo. So kung mayara ka tips nga ihatag sa mga parihobla sa imo man bala nga naagyan kay kabalo ko mayara iban hasta pila ganing limit nga magkuha ka board kag kinanglan mo naman may refresher ka or wala na. So sa subong Miss ng amo na lang gini ang last nga board exam sa September kay pagka March na taman yung curriculum bali ma-take na gid sila yung refresher kuno mo. Para maalam lang maka-take liwat board exam. Okay. So bali pila mo ka-take kag mag-refresher ka 3? Hindi man kay ligad ya may ara gani iban nga ika-25 na nila nga take amo man ang kwa nila. Do wala man siya limit kaso kay sa subong B nagbag-o na amo nang ging lain na nila. Oo. Nga dapat nagid pila ka units para makaalaw nga maka-take kaliwat. Sa inyo nga batch. Yes, Miss. Sa inyo nga batch sa Cedar Cadiz college, may pila ka percent ang nakapasar kag pila ka percent ang wala nakapasar? More or less. Nung wala Miss, wala lang ko kay pag-take namon sang sinigid Miss so bali 4 lang kami siguro nga nag-take sang sineo. Nga taga si Darman. Kag kaluy-an 4 man kami nakapasar. Wow. Dululungan ka muna sa review center o lulupod ka mo? Lain-lain, nang lain Miss. Ang iba nag self-review man.
Na miss. Oo. So, kung maghatag ka sang tips, Miss Joanne, sa mga ano bala, sa mga pariho mo man nga naagyan nga na fail, pila ka take sang board kay damo man na istorya ka ngay sina. Anong gusto mo nga advice nga mahatag sa ila? Nga na-experiensyahan mo ya? Ang para sa ako, isang ma-advise ko lang gid ya is hindi gid sila madulaan niya paglaom kagkuan niya sa kagalingon nila nga makayanan ginila bisan ano man ang gakahambas ang palibot nila. Himuon na lang nila as inspiration, do not revenge, basta himuan na lang as para sa kagalingon mo kag sa pamilya mo sa ulihi kag kung may time gid man tuon kag extra effort gid ya miss ya. Oo. Somehow, may love life subong si Joanne? Wala. Share mo gani sa ako, no? Hambal mo, ang ano ni gani, nakapasar ka sa sini, siguro somehow reward gini sang Ginoo sa imo nga birthday. At the same time, ang supposedly 9 years mo nga relationship nadula. Oo. Oo. Feeling mo, kumbaga, ginpaumpawan, kagigin reward, kagid sang Ginoo sa sini, Miss Joanne. Oo. Amo gina na batyagan, kung may siguro, amo nagahamba nila, kung may madula, may maabot, gid nga blessing. Yes. Kung naging pamatud-an, gid sa ako. Oo. Saan o siya nadula? Hawamakon mo 9 years? Mga ano naman miss, mga 8 months naman nakalipas. Oo. Ti anong natabo? Nakakita siya iban? Wala ka mudlay. Oo, may ara man miss. May ara. Oo, nakakita siya iban. Pero sige lang kung 9 years ang balyan nila, kung siya yung naglakat, ti damo pa da iban, aga pati ka na, Joanne? Oo, miss, may maabot gid sa pila ka adlaw. Oo. So, ano na lang, grabe no, kay broken hearted ka during that time, pero nag-concentrate ka gid sa pag-review mo. Gin set aside mo lang ng imo nga nabatyagan nga nadula ang imo nga boyfriend, abi. Oo. Ngin ko gid nga hamba ko kaya ko gini pakita sa imo nga kaya ko gid manindog sa kagalingon ko. Oo, gani man. Ti pabayin na lang siya. Damo pa da iban, Joanne, no? Oh, miss. Amo gid na iyang life. Kita among Ginoo kabalo gid na iya, no? Nadula man to siya, siguro ti hindi gid siya para sa imo, pero subong nangin LPT ka naman. Gani man miss. Kaloyan gid. Blessing. Amo na ganiyan pa nila sa akon miss nga siya madula sa imo pero ang lisensya sa pagkamaestra hasta mintras na nga para sa imo. Yes, correct, no? Inabalang ginbaka-bakahan mo for 4 years, no? Hasta nga nagsudaan ka na lang itong mga mantika, itong mga kalamay, kang mga asim para lang nga, mapasar mo, do sa ano bala, no? And then iniya, career mo na gid niya, no? Nga mag-LPT ka gid ya. So, anong mga plans mo subong bali mag-government, ma-public school ka gidya? Oh, miss, gaplano man ko miss nga mag-apply sa public school. Kaysa nakapasar ko, ako na excited, nagit ko yung mga apply. Oo. Bali subong, nag-teach ka? Yes, miss. Sa private? Oo, miss. Pero syempre, kung mag-license ka na, dream gid na yan, no, sa mga teachers nga makakadto sa public school, di ba? Yes, miss. For syempre number 1, no, mas lain kag mas secure ang compensation especially. Yes, miss. Aha. So, hindi miss ako sa public, kaya miss kay gisa pa sa sa private school, may ara ginadaan niya time nga ma-delayed. May ara man time nga ang sweldo mo pila lang danay kasi syempre private lang mo syempre kami nga mga gakwan sa ina nga training ground, kinanglan gid namon niya experience ya mo. Gani. So pila man ka years ang imo nga experience subong sa private school?
ng Kaloy-an, miss, nang sa sini nga abri klase, 4 years na, miss. Oo, Kaloy-an gid no. So, and then paano din mo gusto magpa-ranking sa Victorias? Oo, miss, sa Victorias, diri sa Amon. Oh. Aga plano man kung bako kung diin man ko daloon sang Ginoo, bako sa public school man o kung sa bureau man da ako bahala na basta makaplastar lang ko sa ulihi. Correct, oo. Kay ka very young kapag idya subong niya, no? So, damo pa ang, dako pa bla ang future nga nagahulat sa imo. And siguro, makuha kita mensahe sa imo, anong gusto mo una nga mensahe sa inyo nga eskwelahan, sa imo nga mga teachers, sa imo nga mga classmates, nga kaangay mo nangin LPT kag ang iban wala man abi nakatigayon. Anong gusto mo nga mensahe sini sa ila, Joanne? Ang gusto ko lang gid mahambal miss yan ang halin sa kinder ko, elementary, high school kag college. Nang thank you gid ko miss sa mga teachers ko kag sila man ang nagmold sa akon kag sa mga classmate ko sang una para maging isa mabala ka successful sa ulihi. Kag sa mga classmate ko nga diskumpiyansyado sila sa amon, subong isa naman ka mga LPT. Pwede ko sa ma-mention is. Go, sige, go ahead. Okay, ang bayan nila mag-lagis lang ako mo. Oo, sige, go, sige. Sila kan day Saira, day Pinky, day Jorel, day Jeffrey, Pet, Ronald, Aina, Fernally, Clifford, Evelinda, Agvina, ang sa mga classmate ko. Kag thank you man ko kay Rowel Camiano nga nag-obra sa CBRC Review Center nga nag-encourage man sa akon nga mag-review sa ina nga review center. Kag ang mensahe ko lang gid miss sa kuan nga basta hindi lang gid niya madulaan paglaom niya. Sa ligi lang gid ang Ginoo kag ang kagalingon mo kay wala ka na gid sa liga nga iban kundi kamo lang gid ya ang makaatubang sa battle niya sa ulihi. Correct. Wala gid amin. Anong gusto mo mensahe sa imo magulang, utod mo, kag sa imo mga ginikanan? Ang message ko lang gid miss sa akon, magulang nga salamat gid sa pagpaskwela sa akon. Kag halong kag gid affirme kun diin ka man. Diin siya subong? Sa subong sa Dubai, miss. Abroad siya. Pila man siya ka years sa abroad? Dugay naman, miss, since first year high school. So, siya gid somehow ang breadwinner sa inyong family? Yes, miss. Oo. Pero may, babayi, lalaki? Babayi, miss. May may family na? Ay pa, miss. Ay, tood. So, grabe no? Ang sakripisyo niya man for you, kag sa inyong family, Miss Joanne? Oo. She's the breadwinner of the family. So, kanami ka responsible nga magulang? Yes, miss. Okay, sige. An sa imo nga ginikanan? Ang mamba ko lang sa ginikanan ko, salamat gid sa pagpati nga kaya ko kag lisensyado na ang bata niyo. Wala gid na, miss. Salamat gid sa sakripisyos para sa amon. Oo. Gid na? Tears of joy gid na, no? Ka-overwhelming on your part. Makita ko gid sa video nga gin-send mo bala nga grabe gin video mo gid yang moment nga makapangita mo pangalan mo. Sino to upod mo sa video? Miss, ng ate-ate ko man. Oo. So, tapos nga nakita mo, grabe ka ka-happy, no? Happy, very happy ka gid. Wow, grabe nga feeling, no? So, I'm sure damo gid makarelate sini. Kagang aton lang gid nga point to those nga who doesn't make it sa subong bala nga result. Pareho kay Joanne, nakaagi man ni siya, no? So, nga amo ni sang una, but look at her now, licensed teacher na siya. Anyway, Miss Joanne Teneso, thank you so much for your time nga ginhatag sa amon diri sa Bombo Radio, Joanne. Yes, miss, thank you man, miss. Wala ko nag-expect. Somebody mentioned your name. Actually, nanawag kung sino mga let pastor. Sino to nag-mention sa imo? Ang isa to ng friend ka ako, ng sister, kagang isa ng schoolmate ko man sang una, sang college. Okay, sige. Damo man to actually, pero ikaw nalabot ko. Anyway, Joanne, thank you so much for your time. God bless you. Good luck
Good luck. We Alright, sige. So, salamat, Gid, no? Si Joan Teneso, isa sa mga let passers. Kanami mas ang story niya because actually sa pangabuhi amo manggid na siya. Dili naton bla nakitaan nga hindi man sa tanan nga bagay daog ka, hindi man sa tanan nga bagay i-grant na dayon sa imo, but pareho kay Joan nga imagine bla Bomba Anthony ano man nga kasakit na nabatsagan niya during that time sang duha ka board exam. Wala niya natigayo na ikatatlo na tigayo niya. Same is true sa mga utod naton nga naga-monitor sa aton subong bala nga somehow abi wala ka nakapasar subong. Pero pareho kay Joan, perseverance lang, dedikasyon lang, tuon gid siya. No, amo na yung pinaka-importante tanan. You have to do your best and God will do the rest. Amo na bala nila, no? So kinanglan effort gid siya. Hindi iya pwede nga kapasar ko niya, amo niya. So hindi kaya magkumpiyansa. Work hard. Amo ginang pinakalyabi sa tanan. Sa anuman nga bagay ma-apply tagid na Bomba Anthony sa pagpangabuhi ta. You have to work hard. Kung kalma-kalma ka lang dati, paano man naiya karon, no? Pero you have to work hard. Maybe may mga aspeto nga subongway mo na netigayon. So mahambal ka, Maria. Ano ayan ang rason man? So paninguhaan mo, pareho kay Joan, ang iyagin himo, ang sa ikatlo nga tuon, titinio niya, nag-ano na gid siya, nag-ano na ni Bomba Anthony, nagsulat na gid siya papilit sa dingding, ang tanan yung atulunan para pagbugtaw yung pagkaga, makita niya. So, she did that for pilaman ka bulan. And kanami, no, nakapasar gid siya. So, congratulations. And sa tanan nga mga let passers, congratulations. Again, for those or to those nga wala nakatigayon, subong, next time. There is always a next time. Hindi magpa-frustrate, Mugid na iya sa pangabuhi. Hindi man sa tanan. Amo na blambal naton, hindi sa tanan nga bagay, imo. Magpabor ang tiyempo sa imo. Ang liabi lang gid sina iya, perseverance, dedication, amo ina ang importante sa tanan. Okay? Mapos kita iya mga kabenan for a while. Pagbalik sa aton nga paratuntunan, dugang pagiriya nga tupiko aton nga diskusyonan. Dahil lang kita, stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal. Balik na nila pagpalagad siya pala tutunan na Good Morning Philippines, oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 53 minutos na ang nakalabay sa takna nga alas 9 sa aga mga kabayan. This time, no, por sure magyapon sa ato sila nga panglagad sa inyo sila nga aga mga kabayan, no, kahit na makita sa pila natin nga dugang nga mga talalpang doon. No? This time mga kabayan, hindi na makita tutok sa aton sila nga environment, no, sa mga mention natin. Of course, no, importante gid ang environment, no? Kasi nato ni mga ginabatsyag ta subong, nga mga disaster, na ni mga mabaskog nga bagyo, may mga forest fire, may mga flash flood, no? May mga terrible nga pagtupa sa ulan. So ini tanan makibanan, no, nag-contribute ini, no, resulta ini sa aton malawig na nga pag-abuso, pagpabaya sa aton sini nga environment. Sa subong, tibalan ta damo na subong si mga environment advocates, no? Damo na mga ito nga grupo o individual nagahimo na krus ang kausa, no? Para maproteksyonan ang aton environment, no? Mapangapinan tabla environment dito laton pa nga maglabot na kita sa puntong irreversible na, ngayon naton hindi na naton mapawalik pa ang santo, no? Kaysa naton as human being, there's kalibutan aton nga Mother Earth, no? Importante gid na naton nga mapangapinan naton sini nga environment, no? Kay ti amuning planeta nga sinita pamla makabig naton nga
habitable for human. No? Di kon sa uli, abusuhan tani, hindi na ta pwede ki-start hindi na suitable para sa isa ka tawo nga mag-start, hindi naman mag-start. Base madulang ato environment, madula naman ang ang lahi ng tao makaibanan. So importante subong nga maproteksyonan ato sin nga kalibutan, no? Worldwide, no? Damo na sa mga grupo nga nagakampanya to protect sa ato si environment. This time, isa sa mga kabig naton nga may kausaman karon, no? Naghimo sa mga aktibidades, mga helikopter, mulaton, no? To protect sa aton si environment, no? Maging kaupo nato siningaga si Sir Kit Brandon Cariano, ang Communication Manager sa 30 by 30 Southeast Asia. No? Isa ini ka environmental group, no? Environmental organization nga sinatote may mga kampanya na sila, may mga kausa na sila to protect sa aton sining environment, no? So para mabalaan ta, no? Ibalon ta ng mga vision and mission nila, ano na mga bulaton, ano ang mga pamagi, ano ka importante ang environment, no? Nga agi bala dapat aton protehiran naton sa environment. So sa pikalinya, welcome ta ato sining guest sumungaga, Kit Brandon Carian. Sir Kit, mayong aga, welcome diri sa programa Good Morning Philippines. Welcome, sir. Good morning, Sir Anthony, Bombo Anthony. Madamog nga salamat sa pag-invite sa amon today diri sa Good Morning Philippines ang Bombo Radio Bacolod, and maayong aga sa tanan nga tagpalamati kag sa mga streamers pa naton. Yes. Na pwede mo di karon Bombo Dennis kag si Bomboan, ano. So mayon ni sir kay lingko importante gini man nga kausa, no? Kay silingko tanan kita diri, apektado kung manami nga aton sila nga pagtatar sa aton nga environment, tanan kita diri makabenepisyo man, no? So ikaw subong ang communication manager sa 30 by 30 Southeast Asia. No? Unas tanan Sir Kit, no? Ano ining organisasyon ining 30 magbasa 30 by 30 Southeast Asia? Ano ining sa organisasyon Sir Kit, kag of course, no, ng mga mission and vision sining grupo, Sir Kit? Okay, sige. Thank you very much, Bombo Dennis. Ang 30 by 30 Southeast Asia, isa ni siya ka regional campaign diri sa Southeast Asia nga gin-adapt o kon ginasunod ang aton ginatawag nga 30 by 30 nga global target. So ano maghambal ang 30 by 30 global target? Amo na siyang ginahambal nga pagprotektar sang 30% sang aton mga kadutaan kag kadagatan sa bilog nga kalibutan by year 2030. So kung basi magpamangkot or curious kita nga akinanglan naton protektaran ang aton nga environment, 30% sang aton environment, sang aton lands and water forms by 2030. Sang before sang pandemic, nag-release ang 2019, 2018 nga time, nag-release ang mga isa ka group, ang dako nga grupo, global nga grupo sang mga scientists naton, mga environmental scientists naton, kag ila na identify nga at least ang pagprotektar sang at least 30% sang aton nga biodiversity, so meaning ang aton mga dunang manggad, plants and animals naton. If maprotektaran na naton ang 30% at least by year 2030 ang aton mga gina-experience na balasubong na climate change, ang mga kakulangan sa pagkaon, kulang ang tubig, ang water resources naton, kag ang ara balang mabantayan manaton ang pagwa sang mga bag-o balang nga sakit, ang parehas ang coronavirus disease. So amo na siya ang mga benepisyo kung kita i-promote naton kag ma-secure naton yung 30% by 2030. So maamat-amat na siya dayon tanan, cascade or ma-domino effect na siya if masunod na siya naton nga global target.
Bombo Dennis, ang global target nga ini siya, actually ginamiti nga ni siya subong halin pa sang earlier this year sang March, may ara kita ginatawag nga Convention on Biological Diversity. So ang familiar lang ta siguro ang mga may ara kita convention, 'di ba, on convention sa COP27 sa naligad ang para na sa climate, 'di ba? May kapatid ka may mga climate, 'di ba, nga mga protesta sa Bacolod may ara man taging hiwat nga amo sina sang naligad sa Europe sa naligad ang ilang venue, so dito man ang mga tao nagtipon kag desider kung ano magid ang aton nga humuon nga mga tikang para ma-address ang climate change. So may ara magita na nga version para naman sa pag-save and protect and conserve ang aton mga dunang manggad, which is ang aton nga biodiversity. So kung magambal taga ni biodiversity, hindi lang na siya sapat mga tanom, mga fungi and other pagid nga types bala sang living things sang aton nga ginaprotektaran. So since this year, early this year sang March, may ara kita series of meetings, both virtual nila hiwat kag in person ginhiwat sa Geneva, Switzerland, tapos ang June may ara naman sa Nairobi, Kenya, ginamitingan kag gina-finalize ang ginatawag nga post 2020 Global Biodiversity Framework. So meaning ang tanan ng mga pungsod sa kalibutan nagamiting para i-finalize ang aton nga guidelines kung paano ni siya naton maprotektaran ang biodiversity naton. So amo na siyang sa target 3 na sang aton nga framework, tapos may ara pagid na mga iban pagid nga mga mekanismo like funding, human rights protection, kag mga kadugangan nga mga siyensya naman, mga science-based naman nga mga items. So come December this year, ma-meeting tanan nga mga ministers, tanan nga mga presidente sang bilog nga kalibutan nga members ng UN kag members ng Convention, United Nations, kag sang Convention on Biological Diversity, matipo na sila tanan sa Canada para i-aprubahan kag i-finalize na ang framework, kag kung ma-finalize na siya, i-implement na siya dayon sa bilog ng kalibutan sa tanan nga mga na-agree or masunod sa Global Biodiversity Framework. So ano na siya ang ginahambal natin nga makuha naton diri sa Southeast Asia, di ba? Ginahamba ko nga miara kami campaign yung ginatawag nga 30 by 30 Southeast Asia. Ang sa Southeast Asia, kita actually ang isa sa mga pinakamanggaranon manggaran ang Southeast Asia when it comes to biodiversity, meaning damo-damo gisang dunang manggad sa Southeast Asia. Especially sa bilog nga kalibutan, may ara kita ginahambal nga 17 ka mga mega diverse countries. So maghambal gani mega diverse countries, sila ng mga pinakadamo balasang pinakadamo sang dunang manggad when it comes to plants and animals. So damo-damo diri sa Southeast Asia, ang Pilipinas, Indonesia kag Malaysia, tatlo gid ang present diri sa Southeast Asia. Imagine, over 190 countries sa bilog nga kalibutan, tapos sa Southeast Asia nga kagamay lang sang aton nga rehiyon, tatlo gid out of the 17 ang countries ang gina-consider nga mega diverse, and out of like 100% sa global biodiversity naton diri sa Southeast Asia, 20% sa mga kasapatan sa mga tanom kag dunang manggad makita di sa aton nga rehiyon. So amo na siyang rason nga ga-campaign kita sa Southeast Asia kag ginapalapna gini siyang ginahambal nga 30 by 30 nga goal ang pagprotektar sa at least 30% nga nga landforms naton kag water forms, kay tungod kita ang at risk gid kag hindi man naton maibitar nga kadaman sa aton diri sa Pilipinas kag bilog nga Southeast Asia. Kalabanan sa aton nagadepender gid sa kasapatan, sa mga tanom, especially sa aton nga livelihood kag sa aton nga pagkaon. So kung hindi naton ma-promote kag ma-aksyonan ini kag mapatigayon
ang masuffer lang man nagyapon ng aton balang nga mga mga local communities kag mga indigenous peoples. So that's why gina-promote gina siya naton. Ang 30 by 30 Southeast Asia campaign may ara kami masobra 200 nga mga members across Southeast Asia. So mga individual sila, mga persons, and at the same time may ara man kami mga different organizations nga members. So may ara kami mga grassroots nga organization, may ara man kami mga international organization nga mga may ginaobra man sa Southeast Asia. So about 60 to 70 organizations are members, tapos the rest are individuals na nga gusto man mag-ara ba lang promote man sang campaign. So bali ang among ginaobra is pampang-kampanya kag pag-lobby sa aton nga mga environment agencies and ministries, kung sa ibanda niya pungsod ministries tawag sa aton nga department and agencies. So amo na ginaobra namon, nag-partner kami sa aton mga government agencies kag sa mga organizations, tapos nag-obra kami mga aktibidades online, virtual, kag may man mga in-person nga ginaobra sa amon mga partner organizations, tapos kami nagasuportar kami kagahatag kami sa mga additional nga mga information and resources kung kinanglan nila sang information party sa ini nga global nga campaign. So amo na siya. Okay, as you mentioned, Sir Keith, no, Southeast Asia, no, wala tamati sini nga mga nasyon dako ini nga porsyento sa sini mga nasyon di Southeast Asia though more on agriculture tabi, no, tatsak na balanta na agriculture kiti budlay man kon maguba ang atnon sini nga environment, no, dunang manggad na to, no, para mas mahangpan pagid sa aton nga mga tagpalamati aton nga viewers and listeners, no, do ano ka importante, Sir Keith, no, ang aton environment, no, singta do ano kadako sang parte sa environment, no, deskributan sa pag kabuhi sa importante pagkabuhi sa isa ka tawo. Ano ang contributor namin ang pamangkot ko, paano ka importante ang environment para sa isa ka tawo, Sir Keith? Okay. So hindi ta mahahambal nga wala kita may ginakuha nga benepisyo sa environment. Actually damo-damo nga benepisyo kita nga gakakuha sa aton nga environment nga ara ba lang nasaho na tatanan nga everyday gakabatonan tana, gaka-experience tana, tapos do gakaara ba lang do ka since do normal na sa aton halin pagkabata pa lang naton. Halin sang una do ka amo nang rason nga asubo ang mga tao kalabanan wala gid bala masyado appreciation sa environment. May ara kita ginatawag nga mga serbisyo sang aton nga mga sang atong environment. So before may ginatawag na siya nga ecosystem services, pero subong ginatry man nila nga improve ang terms naton. Pero ang nature, ang environment damo gina siya nga ginhatag sa aton, ang aton nga ginhawa nga oxygen halina siya sa aton nga kadagatan, kag halina siya sa aton nga mga forests, ang aton nga mga ginainom nga tubig. Although, di ba, halin na siya sa nawasa, halin na siya sa aton yung mga dam, ang tubig actually gina-collect na siya halin sa kabukiran. Tapos, nagailig lang na siya pakadto sa mga suba, mga busay, kagpakadto sa aton nga mga ginubra nga man-made nga mga structures. Correct. Ang environment man, naga-control na siya sa klima naton. Pag nagaprotektar man na siya sa mga tao when it comes to miara mga extreme nga mga environmental events, so bagyo, linog, kag iban pa storm surge, kaprotektar ng mga ang environment kid. So gahambalan ta nga ay okay, ang mga let's say ang mga mangroves kumbaga or bakawan dira sa aton nga mga baybayon, sa mga baybayon naton before, di ba, wala pa na sang layi, tapos subungin butangan na sang layi nga hindi pwede ka panapas sang mga bakhaw ag mga narasari nga mga types sang mangroves tungod nabalaan naton nga ang mga mangroves
part sa aton nga nature, isa ka ecosystem, isa na siya ka forest, coastal type ng forest, makabulig na siya sa aton ang mga mangrove forest, dira na nagapangitlog ang mga isda. Tapos dira na sila nagatinir ang mga gagmay nga isda before sila mag-venture out pakadto na sa lawod kag magkadto sa mga coral reefs para mag-star na. So kung igubo na nato ang mga amuna nga mga lugar or hindi naton pagtatapan, kita man gyapon at the end of the day ang ma-suffer. So meaning majutay ang aton yung mga ginapangisda. Tapos kung magbagyo kag mag-storm surge, wala sa may matabon sa aton nga coastal nga area. So sang naligad nga bagyo nga Yolanda, nagdako gito ang istorya dito sa may Sagay City, di ba? May ara katag nga tawag da nga Suyak Island. Correct. Ang mga tao dira, di ba, naprotektaran gid sila sang ila nga ginaprotektaran man nga mangrove nga area dira tungod nga ang LGU sang Sagay and at the same time ang mga gaistar sa Suyak Island kabalo sila sa importansya sang mangrove. So when the time came nga at risk sila tungod sa bagyong Yolanda, ginprotektaran man sila sang mga mangroves. Ang mangroves ang nagsalo sang mga dagko nga balod. Damo pag gina nga mga cases diri sa bisan diri sa Negros Occidental, damo pag gina cases kita nga ma-experiensyahan. Kung magsaka kita sa may Canlaon nga area, sa may La Castellana, La Carlota, or magsaka kita sa may Murcia, or sa may Don Salvador Benedictos, may Calatrava, manotice gina naton nga ara balang kung kainit gid sa Bacolod, kainit gid sa mga lowland naton nga areas, gasaka kita sa bukid para mabugnawan kita. Parte man na siya sang contribution sang environment, gina-regulate nila ang klima sa amo na nga specific nga lugar. That's why kung magsaka kita sa areas nga open to public, especially sa NNNP kag sa may Canlaon, Mount Canlaon Natural Park nga area nga mga parte sang mga aton wala nga mga cities and towns, mas bugnaw dito, di ba? So that's Correct. why mas damo itong mga turista. So hindi lang beneficial ang aton nga environment because nga dira tagakuha sa aton pagkaon, dira tagakuha sa aton nga hangin, sa aton nga tubig, dira man tagakuha sa aton mga other pagid yung mga types of services like cultural services, tourist o under cultural na siya. Services niya is ang tourism under na dira. Tapos ang other forms of education and entertainment halin sa pagbisita lang or maybe may mga activities kamuda nga ginaobra nga sustainable, then definitely amo pag siya mga benefits ng environment. So kadamo pagid ang last nga pwede na kon mahambal nga wala masyado ka-appreciate sang kadaman nga benepisyo halin sa environment is ang aton nga mga endemic nga species, magkamatagan endemic species ang aton mga kasapatan ag mga tanom ag mga other nga living beings sa nga ano lang nga dira lang Di lang sa aton lugar nga makita. For example, diri sa Negros may ara kita Visayan spotted deer, may ara kita talarak, may ara man kita tariktik, may gatubo man nga flesh siya sa aton nga mga forests. Tapos kung maghambal ka naman sa kadagatan may ara kita Irrawaddy dolphin sa Bago pag sa Pulupandan. Tapos may ara pag kita mga damo-damo nga mga coral reefs nga gapalibot sa bilog nga Negros Island. So ang biodiversity nga ang dunang manggad nga usually ang mga tao hindi gina nila makita in their daily life, which is understandable because mga ilap na sila, wildlife na sila. So meaning, hindi na sila yung magpakita sa mga tao, especially may experience, pag-record, mantadaan niya, may mga poaching, ginadakop sila. Kung ikaw, isa ka katumandok, example, di Bukidnon, ka o kon Ati or Aita or any other, pag nga indigenous group, of course, part na isang inyong culture, ara ba lang pagsagod or arang pagprotektar, so meaning, ara ba lang may importance, may cultural importance sila. Pero sa aton, nga mga
settlers na lang, mga immigrants or mga ara ba lang mga hindi ito yung taga-diri gidya sa Negros ang aton yung origin maybe halin ta sa Panay or may ara kita mga families nga halin pagit sa iba nga pungsod or sa iba nga isla pag probinsya sa Negros Occidental kita most of the time ang mga wala kita masyado wala attachment wala kita sang ma-appreciation sa aton nga dunang manggad because hindi na yung aton yung necessarily nga culture naton or parte sang pagpangabuhi na naton. So, amo na ang rason nga gina-promote namon ang 30 by 30 in order for more people to appreciate and mabalaan nila nga hindi lang ini siya nga pang lang because nga gusto lang natin iprotektahan ang mga sapat because they deserve to live or gusto kinanglan nila mabuhi o kinanglan natin i-maintain or padamuon pagid sila may mga benepisyo man sila nga ang pagprotektar nga madulot man sa aton nga mga indigenous peoples pag sa mga local communities. So nahamba ko na to ng sample sa local communities tapos nahamba ko naman previously ang benefits sa aton mga indigenous peoples kag ang aton na nga mga indigenous people sa local communities, actually sila na ang mga ginatawag naton yung doka common na nga term subo nga mga frontliners naton bala when it comes to conservation kay tungod ka for example ang mga indigenous peoples mga IP naton 5% lang na ata ilang around 5% lang ila population globally pero sila ang nagaprotektar sang more than 80% sang aton yung mga forests, sang aton mga kadagatan. So sila ginaangara balang may ara na do na ingrain na sa ilaw, ara na gina sa ila yung mga culture or mga ila balang mga tradisyon. Kumbaga, ang pagprotektar. So bali amo na ang mga scientists subong ginatun-an nila kag they are learning. So ang mga traditional knowledge na sa indigenous people sa mga IP naton, mga local communities pagid so mo siya mga ga-star sa forest nga mga nag-migrate lang dira or sa mga coastal area naton may ara na sila yung mga own nga mga practices na mga ginaubra nila like normal na sa ila daily tapos sa ila ya normal na ara ba lang kinanglan protektaran ta ang aton nga kabukiran tapos kung pagpanagat naman kung gagmay pagani ang madakop ng isda ginabalik sa dagat or correct di ba may mga amuna na sila yung practices daan and ang mga scientists naton globally ginatry nila nga i-promote kag i-mainstream ang amuna ang mga traditional knowledge of course wala na siya ginakawat ang ilay nga knowledge gali gina kalapnag pagika ginahambal nga amo ning ginaobra sang amo ning IP o kon local communities maybe pwede tani siya ma-apply sa mga ibang area. Pwede ma-adapta sa kadaman inang mga tradisyon nila ha. Daw mo na biyang punto nga kung nahimo nila ning mga minority lang nga grupo sa tawo nga sila sa ila paghimo sila nakaprotect sa ila lang dabi nga environment tinga hindi tani pwede ma-adapt sa kabilugan para protehan naton nga kabilugan na durang manggad no so amo ning way mabalaan sing kadamaan nato nga pumuli ano ka importante no ang aton environment so diguro circuit masulod ang tawag nga edukasyon information no kung ano ka importante sa tao ang dunang manggad kasi naton dapat kung ga-exist ang tao terribly man ang protection na dapat kuan ba ng partnership na tawag nato no kun partnership sang tao kag sang environment no kun ako guro ta magtan-aw sir dapat guro ini nga kausa ang pagprotect sa ating environment no sa ako niya biobi personal no dapat guro sa pinaka lamharon pa nga paminsaron sa isa ka tawo ikuan ni siya inculcate na sa paminsan niya nga importante ang pagprotect sa environment na siguro kung anak ko ganami siguro kung ihimuon tayo isa ka subject sa aton nga curriculum sa atong edukasyon na circuit guro do kanami no nga sa elementary pa lang isa ka bata
mapansindi na sa paano protehiran ano kay importante environment, no? Di samtang gadako sa gadako, may makwanta generation to generation nga makwantabi, mapa-inculcate sa utok sa aton nga mga kabataan, no? Siguro in due time po na muna imuhon na edad sa 3 katuig, pati mga katuig, o sa grade 1 pa lang siya, isulod na curriculum na protection sa environment, no? Another generation naman. So, siguro, mga pilalang katuig, guro, basi kung mapabalik ta ng maraming biodiversity or maraming environment sa kalibutan, Sir Ket? Husto gid ina Bombo Dennis. Actually tanan gasugod gid sa edukasyon. Ang aton nga kung may ara kita bala mabatian or makita naton sa mga balita or sa TV or sa online sa social media maghambal kita gani nga climate change. Ang gina-example gina always polar bear, di ba? Nga ara gatungtong sa ice. Yes. Pero tapos amo mo na gina-example kung iklase man gid sa aton nga mga science nga klase sa sa mga eskwelahan amo mo na polar bear hindi ta na makarelate supposedly sa mga muna dapat kung may ara kita mga obrahon yung mga muna nga sa additional nga sa curriculum or sa ka-lesson maybe sa science nga klase dapat i-localize magambal taga i-localize i-reflect naton ang lokal nga sitwasyon example diri sa Pilipinas ang climate change diri sa Pilipinas ang example na naton dira is hindi polar bear suppose wala man ta di polar bear sa Southeast Asia wala man ta di glaciers ara kita sa isa ka tropical nga region so ang example naton nga pwede maano is nagasaka ang tubig. Diba kadamo subong mga cases sa bilog nga Pilipinas nga amat gasaka gid ang tubig tapos Correct. ang mga coastal nga areas naton tapos ang mga especially mga cities pagid naton yung lang balagi na reclaim nga areas so bo permi gabaha dira ang areas amo na siyang example sa aton nga sang gakatabo nga climate change sa aton nagataas ang sea level diri sa tropical nga areas an example man nga pwede naton mahambal is dako gid nga balita sa naligad yung mga binulan ang pag-transfer sang capital sang Indonesia ang Jakarta i-transfer nila sa Borneo sa may East Kalimantan. So makita man naton nga ang rason nga nag-transfer sila sang ilang nga capital city example may capital city naton is Manila, Quezon City, NCR. Ang ginobra sang Jakarta because nagataas na ang ilang sea level dito sa ilang nga capital sa Jakarta sa Indonesia. Amo na i-transfer nila tapos kadamo kabudlay na gid sa ila dito. So na-realize nila nga kinahanglan nila mag-transfer kag mag-implement kag mag-construct sang isa ka bag-o nga syudad nga amo nang maging capital pero syempre kadamo pagid sa mga issues kag mga concerns nga hambal nga base balad masyado ka destructive or dako gid ang impact niya sa environment ang pag-ubra sang bag-o nga capital cities ng Indonesia. Pero balik kita diri sa Pilipinas amo gina husto ka gid dira Bombo Dennis nga kinanglan naton suguran ang pag-edukar at pagtudlo samtang bata pa and kinanglan naton nga hindi ni siya nga ginatawag nga nga ara bala nga ka something nga kinanglan mo i-specialize mo gid or kinanglan mo gid ni eskwelahan sa college sa senior high dapat ang pag ulikid naton sa aton nga environment sa aton kasapatan kag mga tanom naton dapat i-ingrain na siya sa aton because it's supposed to be part of our daily living kumbaga because like what I said earlier kadaman sa aton wala ga ka-appreciate ang mga serbisyo nga gakahatag sang environment ang ilang ang benefits naton nga kakuha sa environment tapos once nga ma-experience naton or may nakuha na sa aton kag na-feel naton nga inconvenient na bala ara balang na-hassle na ta amula na naton mahambal nga ay lang madumduman ta dayon. Oo, Correct. so amo na bala nga pamatasan bala nga usually very human gina siya normal gina siya sa human nga ara balang once nga maano ka hindi smooth ang
ang imo nga pagpangabuhi tungod nga let's say permi nagabagyo subong tapos subong mo lang na mahalaki nang tagali mag climate action gid kinahanglan naton mag magpatigayon sa mga programa or mag-suportar sa mga programa nga para mabuhin-buhinan ang mga bagyo nga makusog nga galabay permi sa aton nga rehiyon kag sa aton nga pungsod. So amo na bala. So if siguro ang sa ginhambal mo if sigura na naton sa elementary pa lang ara ba lang i-build ang pag-appreciate sa environment kag i-build ang aton nga know-how ang aton ihibalo sa mga different nga benefits kag mga nabulig sa environment sa aton. Of course, in the future ang mga future leaders na naton mas kabalo sila ag mas kabalo sila sa at stake kumbaga kung hindi pag i-protektaran kag i-conserve ang aton nga environment. Pero of course, sa subong nga panahon hindi na naton nga mahulat ang mga kabataan nga sila ang magmana sa aton nga current nga situation. So dapat kita mismo nga mga adults young adults kag mga adults kag mga seniors naton kita mismo have to make a difference kag kita mismo dapat have to set an example sa mga kabataan nga kita mismo gusto naton nga may ara sila panoblion nga kalibutan nga hindi lang nga pinabayaan. Correct. Meaning ara mo lang gintatapan gid tapos amo ta ihatag sila para mamal nila ay okay tatapan ta man kay gintatapan sa previous nga generation. Sakto ginaya mo nang pinaka-importante. So magaling subong circuit no ang realidad bla no. Nga hindi ta balod sang mga ginatawag nga progress na di ta malikawan nga maguba ang aton sini may parte sa aton environment ka mapiktuhan. Nakita ko sa mo ni gabungguanay ang mga argumento bla circuit no in between sa gaton nga mga environmentalist abi no kag subong nga moderno ato nga tiyempo. Ati dapat may progreso ta, dapat may mga amuta sini no maubra ta mga dalan, maubra ta like subong may mga ecotourism tabi no mga kabukiran tada ginapapatidugan na sa mga resort mga ano ba ti mo sa dagabungguanay nga ti bangod sang gitawag nga progreso modern time to subong ti do may mga masakripisyo kita nga pag ka-distract sa aton do manggad so paano tanabi ma-solve no anong mga like sa inyo dra grupo, paano nyo ni ma-take, paano ta nga masalingati at the same time ang progreso, hindi naman na mapatalikdan, no? At the same time, hindi naman mababayaan ang aton nga environment, circuit? Yes, so amugin na siyang pirmi nga argument gid kag ginahambal ara ba lang ginahambal para ma-discredit ang gina-claim sa mga scientists naton. Ang ako nang mahambal dira is dapat ang pagprotektar kag pag-conserve sang environment sang aton nga dunang manggad go hand in hand siya dapat sa development kag progreso. I think ang amuna nga mindset bala na himo lang na siya tungod sa may ara kita bala mga assumptions nga we can't have one without the other or pangaamuna or we can only have one between the two. So bali ang amuna nga mindset actually Bombo Dennis nang na siya wrong na siya nga mindset nga kinanglan isakripisyo mo ang isa para makuha mo ang isa. It's not the case actually. So amuna siyang subong ginabag-o subong nga mindset sang Convention on Biological Diversity nga kita tanan may ara kita pamaagi nga while we are pushing for progress, development, pwede natin actually makonsider ang nga type of progress of development nga beneficial sa environment. For example, ang ginhambal mo to kagina, ecotourism. Ang ecotourism is part of economic development diri sa Southeast Asia ka Pilipinas. Ang super dako gina. Ang aton nga nasawan nga maghambal tagani nga tourism gani nasawan lang nato niya resort mga building nga ginsalpak lang sa amo nang area kagin patindugan dira. So
bagamba tagani tourism, it can be sustainable as well. So may ara kita mga different types of tourism. So matulog nga mo ecotourism kagina, in order for it to be to go hand in hand sa progress kag sa development, we have to observe or kinanglan naton nga sundon ang mga different nga mga ways kung paano magamit naton ang ini nga mga guidelines nga kita makabenepisyo kita economically, madamo ang mga tao nga makadto sa amo na nga area sa inyong nga lugar, while making sure nga gakaprotektahan nyo ang inyo nga mga ang inyong environment dira. Kaya at the end of the day, ang mga tao bala for example magkadto ka sa isa ka mountain resort or kapihan dira sa bukid sa may Don Salvador, at the end of the day ang mga tao gakadto man na Dalagay, no? Magkabila, no? Kaya doon ka namin sa talaga topiko, no? Taguan taliwat balikan sa circuit, ano? Kay mga dami ning topiko sa ito na ang bal ng circuit, no? Huwag kita kabalo, no? Daw huwag na po walaan tanang without sa aton knowledge nga sa pag-existe na itong kalibutan, na kadahamo ganun sa benepisyo nga aton mabaton gikan sa aton environment. Nga wala lang natin mabalaan. So muna kay importante ang environment nga dapat naging protehiran. Samtang ari kita rin sa kalibutan, gi-exist ang human being, protehiran tagay natin environment. Kay tanan, nagakabuhi kita, ang pagkabuhi natin diri halin sa environment. Ang hangin nga ginaginawa ta, wala hangin karo ginawa ko, tipok ta, kung wala na hangin, limitado ng kadamon sa hangin sa kalibutan, bangod wala sa mga kahoy nga nagaproduce ng hangin sa oxygen, polluted ng aton sining hangin, paano pa kita maka-exist? Ako tipok, di ilang taong tipok, sa mga living things, makasapatan, tipok man no? So, amo ni ka-importante, sa aton, sa aton environment, kadamo sa aton way kabalo. Nga samtang nagakatulog kita, need nagyapon ang oxygen nga halin sa aton environment. Simple lang gid no. Munang sininta damo gid subong, at least amo simulang nga dapat gid importante gini ang information campaign, education campaign, ipahangot na gid sa aton mga kauturan, sa aton tanan kung ano ka-importante sa environment, no? Sir Ket, come back luwat, no? Medyo kutol kita gamay, no? So, siling ka na, gani. So, kanami sa atong topiko, hindi ko bisa isa na oras ito rin. Ito, di ni matapos-tapos, no? Magsiling ka mo ng topiko, aton nga, kuhan nga, hambalan, no? So, siling aton, sir, ako, takto ng bal mo, hindi pwede nga, masakripisyon tang isa. Pwede tam nang mahimo nga makaprogreso kita at the same time ang protection ta sa environment, why not nga himuon ta sina, no? So it must be go hand in hand, no? Ang progress kay ang protection sa aton nga environment, no? So kadamo guro sir sa inyo nga pagtuon dira, no? Kadamo sa mga factors, no? Nga masingta naga-contribute sa pagguba sa ating environment, no? Kasi like mga mining, no? Hindi bala proper o renanong prasada sa nadra, no? Iban pa gid nga mga man-made activity nga nagaguba sa ating environment. Kadamo nga sinaton in the long run, nga sinaton amo na ng resulta subong. So mayon kay sa subong chimpo na kita naton damo na gid man nga advocates, no? Mga grupo, individual nga advocates for environment, no? Sinaton sa subong on your part abising nyo grupo sir, no? 30 by 30 Southeast Asia, no? Ano na ang mga na programa nga inyo na nahimo na implementar sing nato no for the protection no sa aton environment ilang guro diri sa Southeast Asia kundi sinato no for the whole nga bugos sa kalibutan, Sir Ket? Okay, so madamo gid salamat among Dennis. So continuing lang sa aton yung conversation kagina, so amo gito nga hindi ta kinahanglan magpili. So
syempre we have to be extra mindful man nga kung when we are thinking of progress, when we are thinking of development, environment has to be among the big factors when considering different types of projects, especially mga infrastructure projects. And of course, we have to also maghambal ginaton ang cost benefit analysis. Going to your question, sir, kadamo na sa mga ginpang obra sang 30 by 30 Southeast Asia sa bilog nga rehiyon. So ang ginaobra din naton sa region sang Southeast Asia ang 30 by 30 since madamo kami sa mga miyembro diri sa Southeast Asia. Ang ginaobra namon is naga-supportar kami sa ila mga nanari-sari nga mga activities. Isa sa mga activities nga ginaobra namon sang nangligad is nakipag-partner kami sa isa ka organization sa Malaysia nga ginatawag nga Bornean Sun Bear Conservation Center. Ginubra namon nga nag-ubra kami sang organize kami sa isa ka virtual tour sa ila nga conservation center. So makatagani nga conservation center ara balang lugar kung diin gina-rescue nila ang mga kasapatan, tapos dira nila ginaayo, tapos once nga ready na sila i-release na sila liwat sa wild o kung sa ila mga original nga ginaistaran. So ang sa virtual tour na namon ginpakita sa amon kung anong ila ginaobra para mabuligan ang mga sun bears. Did you know may ara kita mga bear diri sa Southeast Asia? May ara kita sa Borneo, kag may ara pagid kita sa mga iban nga mga pungsod diri sa aton nga rehiyon. So amo to ginpakilala, pakita kung ano ginaobra, tapos nagsabat sa mga different nga mga questions, mga pamangkot regarding sa kung paano nila ginabuligan ang mga kasapatan. May ara man kita gin-suportaran nga isa ka proyekto sa Indonesia gin-organize sang the Climate Reality Project. Nag-organize sila sang isa ka camp para sa mga youth leaders all across sa Indonesia. Tapos ang ginubra namon naging isa sa mga resource speakers para i-explicar sa ila kung ano ang connection sang climate change kag sang biodiversity loss o kung pagkawala sang aton nga dunang manggad. And of course, at the end of the camp, they have partnered with several organizations as well dito sa Indonesia, kag they are going to implement or do more projects para i-promote ang 30 by 30 at the same time ang climate action o kung giyo para lessen ang mga climate nga mga crisis kag mga epektos ng climate crisis dito sa Indonesia. Diri sa Bacolod, may ara kita sang upcoming nga activity nga suportaran. Gina-organize ni siya sang Talarak Foundation Incorporated. Sila na ang ga-manage subong sang Negros Forest Park. So amo na siyang kung sa mga hindi katultol, amo na siyang dira sa may lapit sa provincial capital naton. So may ara sila i-organize nga activity nga programa sa August 20, and ako mismo makadto ko to personally kag ma-join man maupod sa ila kag i-educate man ang aton nga mga participants. Ang ini nga activity open ni siya sa mga different audiences. If gusto nyo makabalo sang more details about that, pwede nyo i-search sa Facebook o kung sa Instagram ang Talarak Foundation. So ara gida ang mga details. So it's a free education program for children, and sa mga interested nga schools nga magpabook sang tour dito, so definitely you can message them on Instagram or on Facebook. Tapos ara maupod mo ko to sa August 20 kag manghatag man kami sang Okay, dalagid na to siya bumbo ito ni pagide ara pa man sa po daw siya job dalagid na mayo ni nga kuan mayo sinato na ligobe no gamay na lang no kay para makakuan ta man karon sing last nga mga message si Sir kuan no
circuit, no. Mayo ni sa niya to, no. Kasi ko na mo ni balantiya ba o kalawig-lawig, no. Importante yung mga main points natin kung mapitsindi nato sa aton nga mga listeners, sa aton nga mga viewers, no. Kung ano ka importante ang nga sinaton nga dunang manggad, no. Biskan ka katulog kita, kinlanon ta ang aton environment, sa pagbugtaw naton saga. Kung manami nga aton environment, kung namin masaton pangino-ino, di ba? O sa mga bukid ka, sa mga umaga gestar, pagbugtaw mo saga, pag muklat sa mata mo, way pag muklat sa mata mo, batian mo na huni sa mga pispis, hunas ni makasapatan, pag muklat mo sa mata mo sa aga, do ka namin sa imong pamatsyag. Do ka release imo nga mga stress, no? So nature terrible gid dire, no? Daw matyago the whole nga factor sa aton sini nga pagpangabuhi sa kalibutan, no? Kinahanglan to gid ang nature. No mo ning kailangan nga i-promote, kailangan to gid nga suportaran, no? Ang aton sini nga kampanya sa pagproteher sa aton sini nga dunang manggad, no? Ano man ara da nga dunang manggad sa aton palibot, no? Dapat protektahan ta gid na, hindi ta pag i-distract no kay sakto ang bato gid circuit kasi may ara nga abot timpo nga ma-realize naton ay tudno dapat sa una matapon sa kahoy. No, sa una, ginpang proteksyonan ta mga river banks naton para magbaskog ang ulan, di na magdali mawais ng plus flood. No? Sa una, galing sa una, way ta mahimo, way ta ginimo. Igaw ta ni-realize, subong na lang nga dapat sa ito ginimo ta pa ni. Di subong, way ta mahimo sa una, protect sa aton environment, ang resulta ya subong mo na nga-suprer naton mga kabinan, no? Okay. Kondola lang sa kaya lang gito. Kondola lang sa kwana. Nag-low burnout sila, no? Kondola lang sa signal, pwede sa telepono na lang bombo tunay, no? Kay kuan, sige. Kay last moment naman na ko atam ng gamay. Singko circuit, no? Kay na-comeback liwat, no? May mga problema kita dira sa power trap. So di ko nami sa aton topiko, no? Siningkomisyon duwa pa ko oras ni aton nga surihanay terrible daw hindi tani tapos no, pero daw na lang kita sa aton nga tiyempo subong sir. Next time guro may mga question pa man nga pwede gapon ka surihanay, no. So sa po sana lang guro sir kaanta lang kasing imo sining mensahe, of course base mi ada pa gusto nga idugang, no. May manlipatan tang pinaka-importante gid nga ipabalot sa aton pumuluyo, no. Gaanta ka sa tiyempo, Sir Ket, go ahead. Okay, sir. So sorry, nag-brown out diri sa Kabangkalan. So medyo budlayan gid kita sa aton sa mga internet connection, pero if klaro lang man ang amon nga signal, sir. Okay, so amo gid na importante gid ang pagtatap sa aton nga environment and ang aton nang gid mo sang mga lahi kag mga programa ang aton gobyerno diri sa Pilipinas. So ang aton nga maobra is to support those programs and of course contribute as citizens diri as Filipinos. Ang aton man nga maobra, pwede maobra is suportaran man naton ang aton mga IT kag mga different nga mga local communities, indigenous peoples, kung may ara sila mga ginapatuman or mga ginapromote nga mga proyekto or kung may ara sila mga ginapamaligya nga mga produkto, suportahan tang ilang nga livelihood because sila mismo ang naga frontliners ang aton nga pagprotektar sang aton nga dunang manggad. So syempre kinahanglan man naton sila buligan in different manners. Ang pwede man naton nga maobra is suportaran naton ang mga different nga mga civil society organizations, mga non-profit organizations, mga NGO, non-government organizations, kung may ara sila mga ginaobra nga mga activities to promote biodiversity conservation, sa promote Okay. Basi nalubat na to si kita tunay no kay daw burn out, no. Ang aton nga internet video problema, no. Kasi nalubat man siya nga
cellphone dito. Sige, give po the last time, no, kuan ng parting message na lang si kuan, si circuit kay pasalamatan, no, kay base kung tayo biliwat cellphone niyo, base na lobat ato sa, wag kami na, no, nami ni nga ton nga topiko, magsilita istorya, tas environment, kung interesado ka sa environment, no, daw hindi mo matingala ka lang, nami nga topiko, kag interesado. So muna mga LGUs naton subong tigbalanta naman, no, may mga kaangay naman sila nga programa ginahimo, to protect